7 palabras o 7 last word before nga na bugtuan sa nga ginawa no si aton Ginoong Jesucristo sa sining karon selebrasyon aton sa nga Semana Santa tisubong nga kuan kita Biyernes Santo makabinan halos tanan nagapamanandong ara sila tagsa kay mga panimalay aton sining sitwasyon karon dugay kadtuan ta ang aton sining mga reporter sa GWA sa patrol lentawon ta liuntang palibot ya sa aton syudad kag sumuman sining matiyon ang senaryo sitwasyon dito sa may San Sebastian Cathedral mga kaibanan no kay after karon sing aton sining 7 palabras pagkahapon may mga pilapigid ka mga nagkatigana ng mga religious activities like sa pagprosesyon sa iba niya nga mga kasimbahanan ang duaw sa Santo Entierro karon magkaibanan sa gabi kag iban pa nga mga religious activity until na ini sa pag-abot niya sa Domingo de Pascua Easter Sunday mga kaibanan sibuas sa Black Saturday medyo kung sa aton nga mga tumulo o Kristiyano mataas-taas pag hindi nga pagpuasa mga kaibanan subong ati Good Friday ati kwanta naya paiway ta anay kuno sang kaon sang karne matawag nga fasting kita anay puasa kita siniyang adlaw sang Biyernes Santo makabinan daw main chimpo ta subong mainit-init silak na ring araw mga kaibigan. So this time to ang tabi si Bombo Gracelyn Lobaton gikan niya sa may San Sebastian Cathedral before pa sa aton sining 7 palabras nga mabatian nyo man sa aton live sa Bombo Radio Bacolod sa mga makakita nyo magabatian nyo sa aton sining FB, Facebook naton kag sa YouTube channel naton. So mga uton naton na di mo sila nga bayan sa kalibutan, ilagid mabatian, masaksihan karon ato sining pag dulong sa inyo sining 7 palabras mga kaibigan. So kaunta na si Bombo Gracelyn live direct from San Sebastian Cathedral. Kamusta na sitwasyon sa bong 10 minutos before mag alas 12 sa udto. Bombo Gracelyn, mayong udto, Kimen. Yes, Papa Dennis. Ayun, tulad ko subong sa San Sebastian Cathedral, kag subong adlaw, Biyernes Santo, sining udto, kung ilan na kami minutos, magkasigod na Papa Dennis, ang 7 palabras o kung 7 last words of Jesus diri sa San Sebastian Cathedral. Kag Papa Dennis, ang mga katawhan diri, ara sa sulod, siguro, more or less 20% ang ari diri subong, capacity occupy pamadenis kag ang iban sa mga kauturan pasulod naman sa simbahan para man nga masaksihan ang ining pag komemorar o kon paghatag man sa nga mga kaparian sang 7 palabras sining Good Friday. So pamadenis sa nakagawian nato may ra gid speaker sa sining 7 palabras at diri sa San Sebastian Cathedral ang maghatag sini ang mga kaparian gid mismo kag may ara sang tagsa-tagsa ka mga tupiko nga nag-angot man sa aton sa mga experience sa subong wala ba mo Dennis nga panahon kag ang 7 di ka mga kaparian ang mamalandong karon suguran ina ba mo Dennis sa una nga pulong ang amay patawaran sila kay wala sila sa nakaibalo sang ila pinahimo wal sa malandongan ina ba mo Dennis ni Reverend Father Marvin Labasan. So ang iya sining topic o kung topic kong agihatag amo ang revisionism kag ang responsible use of social media como Dennis sa ikaduha naman nga pulong pamalandungan na ni Father Reverend Father Dominic Deramas JCD amo ni ang subong gid nga adlaw magaupod ka sa akon sa paraiso subong gid nga adlaw magaupod ka sa akon sa paraiso kag ang topic ko nga igahatag ni Father Deramas, amo ni Papa Dennis ang synodality o kung togetherness pala, pag-upod. So, Papa Dennis, sa ikatatlo naman nga pulong, amo ni ang babayi, yari ang imo anak. Yari ang imo iloy. So, pamalandungan ina Papa Dennis ni Reverend Father Noli Lancaflor. Kag ining topic, akong topic ko, naghatag para sa ikatatlo nga pulong, amo ni ang status of women and children, family life, pamadenis. Ika-apat naman nga pulong na ikadulong sa aton, sang
sa mga kapari, si Reverend Father Ronaldo S. Quijano, SPHC. Mga Dennis, ang ikapat na pulong may saang Diyos ko, nga aging patumbayaan mo ako. So, Buba Dennis, ang tupik ko diri, ang sigalot pala, ng tuga, o kung tabo, conflict and war sa Ukraine and Russia. Mga Dennis, igedulong ina again, Father Ronald Quijano. So, Buba Dennis, sa ikalima naman nga pulong, ang pulong nga ginauhaw ako, no, sa atong Ginoo Diyos nga Jesus Cristo. Ginauhaw ako ang pamalandungan na ni Reverend Father Wilmar Dolor, no? Reverend Father Wilmar Dolor. Bro Dennis, kag ang tupik ko diri sa ikalimang pulong amo ni ang the gift of Christian faith, no, sa sobra na or ika 500 years Bro Dennis nga diri sa Pilipinas, no, ang pagtuo, no, sa Katoliko Bro Dennis. Kag ining ikaanom pulong ang pamalandungan naman ni Reverend Father Norman Igay, ining pulong natapos na, no? Natapos na. Como Dennis, ang tupik ko diri amo ang moving towards the end of pandemic. No? So diri sa Punta Pilipinas, so Como Dennis, mahilapit na kita, no, sa pagtapos ang away sa pandemic. So sa ikapito, amo ang katapusan nga pulong sa aton noong Heso Cristo, amo ni ang idolong ni Father Chris Gonzales, no? Ang tupik ko nga election, no, and politics ko Dennis. Ang last nga pulong, kung katapusan nga pulong amo ni ang amay sa imo nga kamot, natugyan ko ang akon espiritu. So como Dennis, amo na ang mga pito ka mga pulong nga iga pamalandungan, no? Pamalandungan sa aton sa mga kaparian, kung aton sa mga tumuluo, no, mga Kristiyano, kag amo na ang mga 7 topics, no, na pamalandungan karon. Kamusta na Bumbog Gracelyn ang tawo sa sulod sa San Sebastian Cathedral? Daw hindi magida damo, no? Yes, Mama Dennis, hindi pagid man puno ang mga pulungkuan diri sa sulod sang simbahan, but ang aton sini nga mga tumuluo nagadugang ang lugang ang dasin ko responsibility, no, kagina dutay-dutay lang subong nagdamo-damo na Mama Dennis, so malapit na lang sa duha di bala ka mga nagarayang pulungkuan sa tunga, malapit na lang nga po Mama Dennis. Kag sa kilid, no, sa side by side may pa sang space, no, para sa mga tumuluo ta nga magatambong sa 7 palabras sa San Sebastian Cathedral. Ang tiyempo na ito Bumbog Gracelyn, sa gyapon mayo tiyempo ta daw init, no? Yes, sir, diri ka init sa Gwa Mama Dennis, no? Mayo ang tiyempo compared sang ligad ng mga inadlaw nga naga-inulan. So, naigid, no, ang tiyempo sa sininga Biyernes Santo, Mama Dennis. Okay, so well secured man da, may mga ara kita dira naka-standby nga mga sabagay tingaton nga sa Sebastian Cathedral daw may mga personal man sila di nga libot. Of course ato ka pulisan sa Gwa daw may ara da sing desk tang ato nga pulis. Yes, Mama Dennis, may rin kagina, no, gabalik-balik na sa kayo subong no pa niya mabalik sila karon. May mga katapo sa mga kapulisan, sa Bureau of Protection, and of course ang ambulance sa ara Mama Dennis. Kay dito balama sa ibla kun may mga utod kita dira no nga lain bla pamatag, so mas may na ko na may mga naka-standby na da nga mga medical personnel naton, police naton para at least madasig lang pag responde, no, kay mainit-init ang tiyempo ta subong Bumbog Gracelyn. Yes, sakto gina kag labanan diri sa mga suminimba o kung mga tumuluo mo din medyo may edad-edad na, no, so kinanglan gid sang mga utod ta nga mag-respond man karon kaso nga may maglain diri ang pamatsag so din. So karon magasugod siguro mapuno na gid ang simbahan diri sa San Sebastian Cathedral para sa 7 palabras so din. O di man kadto sila dala sila tubig no, kag of course the protection kung samtang galakat sila sa balay pa kadto sa Sebastian, no, payong sila kadto mainit-init tiyempo. Ang sagwa sa simbahan ta Bumbog Gracelyn ti kinahanglan dyan sa mga Pilipino to okasyon na mamunikasyon ang mga balokati may mga pilakte katuran nga naganegosyo, no? Kamusta mga baligyanay dira, baligya tubig, baligya mga ilimnon sa Gwa sa Cathedral daw ka baligya sa mga vendors na ton? Yes, Mama Dennis, ang mga vendors nakaplastar man sa tabok sang dalan
kamo diri sa ang baligya nga mga ilimnon nga mga juice bala aside sa mga tubig nga ginabakal dito sa aton sa mga makuturan para mabulong bala ang uhaw kag maka-alikaw man no sa pagka dehydrate mo din kani nga init din no ang panahon. So ari diri no kung may kinahanglan maklan natin makauturan pwede gid sila makagwa danay subok kay wala man magasugod mabalik lang diri sulod sa simbahan mo din. Ang kagina do minalabayan ka to nga nagalakat sa dalan nagapinitensya bla dito sa may area sa area sa Subag. Yes, so madanis sakto na kagina mga earlier no sa sining oras mayara dito mga wireless lima ka mga persona, mga lalaki tanan nga nagahimo no o sang penitensya ni bala no every Holy Week kag adlaw sang Biyernes, kung Biyernes Santo ara ginaiya kag kagina ti may nagasunod man sa ilang nga mga tumuluo man no padulong man sila bulan sa south alin sila ni sa sumag nga area. O then Okay, no, sa part man sing pilaya ka mga hilimuon sa pila naton ka makutura ti do panata na nila Bumbog Graceland sa tagsa pag-abot niya sang Holy Week nga ano sila nagapinitensya ti iba niya muna nagapabasa no sa ilalang balay no may mga ginabasa kag damo no mga no ituway nga mga aktibidades naton nga mga Kristiyano sa tinon sang Holy Week iba naton mga uturan ti galinagaw man gani nagkadto sa ibang lugar dito nag-spend sing ila sining Holy Week sa mga malagyo nga mga lugar. So maghalong-halong lang sila no kay ti tod musta aton nga dala ng Bumbog Graceland jutay lang sa lakyan no. So kung mo ba din is dutay pa lang ang mga salakyan nga nagaagi diri sa tubangan sang San Sebastian Cathedral. But ang mga naka-deploy nga mga enforcers, kung bitaw officers, mo din is ang ara lang sa kay hapon nga sila gahalin no para nga manage diri ang traffic ilabi nagin nga kung magdamo na di bala ang tawo to kabudtay nga wala sang magaguide sa aton sining mga kuran. So kung tolerate pa man ang traffic but karon no posible nga maga-heavy no ang trapiko diri sa tubangan sang simbahan. Okay, ang mga baligyaan naton commercial establishments naton mga mall naton do subong adlaw close. Mama Denise no close ang aton sining mga mall no. Ang ari lang na diri sa tubangan simbahan no kuya on sila yan no. Ang baligya da. Display sila sa gahapon sa ilang baligya but ang mga pila ka mall diri sa siyudad sa Bacolod pili ka na no na mag-close para man magpamalandong sa of course no in observance man mo din sa tining Biyernes Santo ang adlaw gid kung saan napatay no ang aton Ginoo sa Kristo. Yes, para matagaan man nila ligo ang ilang nga mga kaempleyado day magatrabaho sa mga mall nga magkapamalandong man kag celebrar sa Semana Santa especialmente Good Friday no pud sa ila tagsa kang pamilya kiti bala ta Bumbog Graceland nagalubrar sa mga mall naton na mga iba ni out of town pa niya mo hindi na mga tumandok sa Bacolod during Holy Week daw part man sa panata nila nga nagapuli sila tagsa kang mga no syudad kag dito mag-obserbar sa Semana Santa pratikamente ang Good Friday Bumbog Graceland. Yes, sakto na po ba din is actually dako ang number no sa mga empleyado bala nga nagaobra sa mall hindi taga syudad sa Bacolod. So kapululi kini sila no pag pamalandong no sa ilang mga tagsa ka lugar o kung sa outside sang Negros Occidental para mga makahatag ng balasang oras no sa pag commemorar sining Holy Week hindi lang man sa ilang lugar kag sa Manila okay alam na sila kaya tagaan sang sansa nga maka off man balas no maka halini sa ilang nga obra for a while. Okay, ti buwas siya is Black Saturday, no? Siguro ti open na yung mga mall naton. So far, so good Bumbog Graceland sa monitoring mo da sa patrol since kainas ni aga as of this broadcast time dawla pa man niya sa mga untoward incidents na nagluluntad diri sa probinsya sa Sierra sa Bacolod, Bumbog Graceland. Yes, kung Dennis, kung iangot sa pag-celebrar sang Semana Santa, alin kadina sang aga wala pa kita sang report no or information nga nabaton mayara sang insidente o kung mga untoward incident no na nagaglunta diri sa syudad sa Bacolod o kung sa man sang syudad no, sang Bacolod. Okay, kada mo man sa moto naton sinaton nagahimo man sila kulingon nga mga activities no may mga
Sa bagay ti subong ang ining kuan bla ining tawag nga taltal, no? Do wala na do since kinag-pandemic kita do wala na ini ginapatigayon puti like ini pagpenitensya, ining pag lakat sa dalan ini makuturan aton nga nagahanot o nagampak sa ila sining lawas, no? Sa bagay sa una do damo na ninakitaan aton nga every Good Friday damo na gahimo sini puti lately lang daw gin-discourage man kay sa aton nga simbahan, nga hindi pagimuon puti kuan niya mga personal nga panata sa pila naton kung makuturan mo so ginarespeto tan na Bombo Gracelyn. Yes, in fact na mga Dennis, no, unlike sa last years pala yung mga aktibidades sa simbahan nga na-stop tungkol sa pandemic kasi kung pwede na patigayon na provided nga nag-observe kita sa health protocols so Dennis kag ang nato sining mga kapulisan ang naka full alert status man na itubog, no? Well, in fact, gani, damo kita sa mga sugatan ng mga patrol cars na nagabantay. So, Dennis, nag-sugod na, no? Sa Padugay, ang Siete Palabras, dito sa San Sebastian. Bombo Gracelyn no kay dito kay kuwato man ding pasudlon tama na, no? Ato sining kuan audio kag video sa ato sining Siete Palabras, no? So mga to nato na tuga standby na kamo kami na presidente sa aton mga nagapunitor sa tagsalak mga puluyan sa aton sini FB Live, sa aton sini YouTube channel, no? Kay dugay-dugay, no? Inyo no batian, no? Ining aton paghatag sa inyo sang Siete Palabras, no? Di naton mga kuan ma-reflect sa aton kabuhi ining 7 last word, no? Nga ginabuhian ni Jesus Christ before man siya nga nagtaliwan mga kabanan. So malawig ini karon, no? Ay kuan ta gini atag sa inyo every word, no? As mentioned ni Bob Gracelyn, mapito kita ka mga pare nga magapatpat sini ari na kung ano tato sining live, no? Sa sining Siete Palabras naton. Sa liwat maayong ugto mga kauturan ko kay Ginoong Hesukristo. Sa sininga adlaw sang Biyernes Santo, samtang aton ginapamalantungan ang kasakit kag kamatayon sang aton Ginoong Hesukristo. Isa ka tradisyon sa aton kabuhi bilang mga Katoliko, ang pagpamalandong sang Siete Palabras o kun ang 7 kakatapusan nga mga pulong sang aton Ginoo. Samtang siya ginlansang sa krus dito sa bukid sang Kalbaryo. Amo ini ang kabangdanan nga ginaabi-abi namon kamutanan, nga nagapamati subong para sa aton tingob nga pagpamalandong, sang kahulugan kag mga panghangkat sang sini nga mga pulong, ilabi na sa aton kabuhi sa karon nga panahon. Kabay nga paagi sining mga pulong, mapun-an kita sang nagakaigo nga grasya kag bugay, agud nga sa tunga sang bisan ano nga kahimtangan sang kabuhi, hindi kita madulaan sang pagtuo kag paglaom, kay ang Ginoo mismo nagpakita sa aton nga ang iya pag-antos kag kamatayon sa krus, nagdala sa aton sang kaluwasan nga dayon.
Gani ang iya dako nga gugma sa aton, napahayag sing hinpit dira sa sakripisyo, sa diin iya ginhalad ang iya bug-os nga kaugalingon sa krus para sa aton tanan. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Gindala man nila ang duha pa ka tawo nga kriminal nga pagapatyon upod kay Jesus. Sang pagabot nila sa duog nga ginatawag ang bagol, ginlansang nila didto si Jesus sa krus. Pagsubong man ang duha ka kriminal. Ang isa sa iya tuo, kag ang isa sa iya wala. Si Jesus nagsiling, Amay, patawaran sila. Wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Palihog magpungko ang tanan. Nauna nga pulong, amay patawara sila, kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Ang aton tagpamalandong sa sining nahauna nga pulong, amo si Reverendo Marvin Labasan. Maayong ugto sa inyo tanan. Sa isa ka bahig sang aton kabuhi, tanan kita naka-eksperyensya kung paano masakitan. Tanan kita naka-eksperyensya kung paano mabayaan kag maluiban. Pila man ayhan ka mga relasyon ang ato naagyan nga nagsugod sa promesa nga wala sing katapusan, pero nagtahaw sang pila lamang kabinulan tungod ginbaylo na kita sa iban. Pila man ayhan ka mga promesa nga nagsumpa sang wala katapusan, pero ginbayaan ka lang. Pila man ka mga kadlaw, mga matamis nga yuhong, maayo nga pagtamdanay kag pag-abyanay bilang mag-asawahay o kon magnubyahanay kag ginpabugnaw, ginpalasay sang pagluib kag pagbinutig. Pila ayhan, kapila man ayhan. In one way or another, all of us here knew the pain of betrayal. We understand the pain of being left alone. And all of us here have knowledge of the hurts caused by a promising relationship turned cold. Ini nga mga eksperyensya nag-igo sang aton pagkatawo, nagpila sa aton tagipusoon, kag sama-sami, sulit-sulit nga nagadalagan sa huna-huna naton. Kag ini nga mga eksperyensya, hindi layo sa inagihan sang aton Ginoo. He too was betrayed by Judas. He too was denied by Peter. He too was abandoned by the apostles whom he called friends. Ginyaguta man siya, ginpasipalahan man siya, gintamay man siya. Apang sa pihak sa mga natabo, sa mga pasalig nga nagtahaw,
sang mga sakit kag pilas nga nadapat sa iya lawas, ang una nga mga pulong nga nag-awas sa bibig sang aton Ginoo, hindi mga pulong sang pagpamasol. Why siya nagsiling? Di ba, Pedro, nagpangako ka nga hindi mo ko pagbayaan? Hindi bala gitawag taman kamo mga abyan? Hindi bala nagsiling kamo nga updan ninyo ako? Hindi pagpamasol. Hindi man pag-isip kag pagpanumboy. Di ba kamo to ang ginayo ko? Di ba kamo to ang ginpakaon ko? Hindi man pagpanumpa o kung pagtawag sang kilat, kundi mga pulong sang pagpatawad. Amay, patawaras sila, kaya wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Is it easy to forgive? Do you find it easy to forgive? Do I find it easy to forgive? And my honest answer to all of you is no. Hindi madali magpatawad. Hindi mahapos magpatawad, ilabi na gid kung ang patawaron nimo amo ang mga ginkabig mo nga mga suod nga abyan. Mga tawo nga ginbuligan mo sa nagakinahanglan sila kag sa isa kag espesyal nga paagi nang inparte na sang imo kabuhi. Hindi hapos pagpatawad. Kag nagapati ako nga maski ang aton Ginoo may nabatyagan nga kabudlayan sa mga tiempo nga ato. The Lord understands that it is difficult to forgive. Kay kung mahapos tani ang pagpatawad, tani nagsiling na lang siya, ginapatawad na kamo. Parihos ang babae nga nadakpan nga nagapanginlalaki sa nagligad nga Domingo. Ano ang hambal sang Ginoo? Babayi, wala na ko nagakondinar sa imo. Lakat ka, ag hindi na magpakasala liwat. O kon pareho sa tong lalaki, nga ginhulog sang iya mga abyan halin sa atop. Anong hambal sang Ginoo? Ang imo mga sala, napatawad. But this time, it was not, I forgive you. It is rather a prayer. Amay, patawara sila, kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Hindi mahapos magpatawad. Tanan kita, kabalo kung ano kabudlay ang magpatawad. Kag kabalo man kita, kung ano ang epekto sa aton tagipusoon, kag sa aton hunahuna, kung may tawo nga wala kita ginapatawad. Kag kung ano man ang epekto sini sa iya, kung wala ta siya ginapatawad. Forgiveness takes time. And if today, you have somebody or someone who cannot forgive yet, use the prayer of Jesus. Amay, patawara sila, kay wala sila nakahibalo sang ila ginahimo. Apang samtang ang paghatag sang kapatawaran, nagakinahanglan sang tion, kabay nga kitatanan, hindi magdinalok sa paghatag sang kapatawaran sa tawo nga nagapangayo sini. Tanan kita, benepisyaryo
sang pagpatawad sang Dios. Tanan kita nakabinipisyo sang pagpatawad sang Dios kag sang iban nga tawo. Tanan kita makasasala. Pati ako. Tanan ta may sala. Pag kung makita lang sa mga mata naton ang epekto sang sala sa aton mga lawas, siguro tanan kita natapingan. Tanan kita mga bulingon. Kung mapamanihuan lang naton ang baho sang sala naton, tanan kita siguro nagapanabon sang aton mga ilong. Higko-higko sa aton. Baho sa aton. Pero sa pihak sina, ginapalangga, kaginahakos kita sang Dios sa gihapon. Tanan kita, binipisyaryo sang pagpatawad sang Dios. Binipisyaryo sang kaluoy sang Dios. Amugani, nga wala kita sang dapat nga ipabugal sa aton kaugalingon. Wala kita sang dapat nga itikal. Magluwas, maging patawad ta sang Dios. Wala kita sang iban nga ipadayaw, magluwas nga ako, ginpalangga, kagin patawad sang Dios. Kag nga agin patawad, ang simple nga sabat kay palangga. Tungod kay palangga ka sang Dios. Tungod kay nakita niya sa imo ang posibilidad sang pagbag-o kag ang dignidad sang imo pagkatawo, ginapatawad kita kay palangga kita. Amo gani nga kung tutuuron lang gid, amo lang ini ang dignidad nga pwede naton mapabugal sa isa kag isa. Kag amo man ini ang regalo nga pwede naton mapaambit sa isa kag isa. Nga ako ginpatawad, ako ginpalangga, kag ikaw man. Hindi kita magdinalok sa pagpatawad. Kaya ano ang hambal sang aton Santo Papa Francisco? Ang isa ka Kristiyano nga wala nagapatawad, kag madamo sang aligutgot sa iya tagipusoon, ang iya nawong daw Kwaresma nga wala kaagi pagkabanhaw. Ang Kristiyano nga dalok sa pagpatawad, ang iya nawong daw Kwaresma nga wala kaagi pagkabanhaw. Hindi kita sina magkalipat. Hindi kita magkalipat. And the same is true with forgiveness. You heard it said, forgive and forget. However, the Lord and the celebration of the Eucharist teach us to forgive and remember. Not forgive and forget, but rather forgive and remember. When we forgive, we should not forget, but rather remember. Because when we forget, we rob ourselves of the chance to extend true forgiveness. Why? Because there is no longer a choice to be made. There is nothing to be forgiven if we don't remember what happened. Ang pagpatawad, kakusog, kagtama kaepektibo, kung nabalaan sang tawo ang nahimo niya nga sala. Kag ikaw mismo nakadumdum sang iya sala, pero ginpili mo ang magpatawad sa gihapon.
Lain ang epekto sa paghatag sang patawad sa tawo nga nakahibalo nga nakasala siya, kag ikaw mismo nga nakadumdum sang sala niya. Forgive and remember. Maski sa santos nga misa, sa tagsa ka mga pangamuyo, ang mga pulong nga nagasiling, sa tunggap sang pagluib sa iya, wala ginkalimtan, ginasulit-sulit, dumdum. Hindi tungod kay hindi kita maka-move on, but because we knew what that betrayal has done, and the Lord chose to extend forgiveness anyway. The Lord knew the denial of Peter. He too knew your denials. The Lord knew the doubts of Thomas. Siya man nakahibalo sang aton pagpangduha-duha. He knows the fear of the disciples. Ag siya man nakahibalo sang inyong mga kahadlok. But then, we continue to commemorate this experience every year. Hindi pagkalimti, dumduma. This afternoon, we will commemorate the crucifixion of Jesus. The crucifixion of the truth. Ang paglansang at ang pagtamay sang kamatuoran. It happened more than 2,000 years ago. But every time we choose the lies over the truth, we are crucifying Him again and again. Every time we deny the truth, we deny Him again and again. The truth is constant, and it is alone has the power to set us free. Kung hindi ina kamatuoran, maski ano po sina kapresentar nga maayo, maski paano mo na nga putos nga nami-nami, wala ina singgahom nga magpahilway sa aton. Ang kamatuoran lamang ang may gahom nga maghilway sa aton tanan. Jesus is the truth, and He alone can set us free. Amen. Palihog magluhod ang tanan. O Ginoong Hesukristo, samtang ikaw nalansang sa krus, imo nakita sa palibot nga ang mga kalautan, kag karurukan, nga nagdala sa imo sa Kalbaryo. Daw ano ini kasakit para sa imo. Ikaw nga inosente, kag nagahandom lamang sang kaayuhan sang imo pinalangga nga katawhan. Ginkabig nga isa ka kriminal, apang wala mo ini ginisip, batok sa ila. Sa baylo, imo sa gihapon ginhatag ang imo dulot nga gugma, kag kaluoy paagi sa pagpasensya, nga ang tanan namon nga mga sala, nahimo namon nga wala kami makahibalo, matuod gid nga imo kami nahamutan. Sa pagkamatuod, o Ginoo, ang imo tuman nga kaluoy, nagadala sa amon sang kaligunan kag paglaom, nga sa pihak sang amon pagkamakasasala, wala mo gid kami ginpabayan. Pasanagi kami agud nga mangintampad kami sa pagtuman sang mga katungdanan kag responsibilidad nga imo gintugyan sa amon. Ikaw ang amon Ginoo, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan.
Amen. Palihog magpungko ang tanan. Ikaduha nga pulong. Karon gid nga adlaw, mangin kaupod ko ikaw sa paraiso. Ang mga soldado nagyaguta man sa iya. Nagpalapit sila sa iya, kag gintunghulan nila siya sang maaslom nga bino, kag nagsiling. Luwasa ang imo kaugalingon, kung ikaw ang hari sang mga Hudiyo. Sa uluhan niya nasulat ini nga mga pulong, ini
amo ang hari sang mga Hudiyo. Ang isa sang mga kriminal nga nalansang sa krus didto nagpasipala sa iya. Indi bala ikaw ang Kristo? Luwasa ang imo kaugalingon, kag luwasa man kami. Pero ang iya upod nga kriminal nagsabdong sa iya nga nagasiling, wala ka bala mahadlok sa Dios? Pareho man lang kita nga ginasilutan. Ang aton silot bagay gid man sa aton tungod sang aton mga ginhimo. Pero siya wala sing nahimo nga malain. Kag nagsiling siya kay Jesus, Jesus, dumduma ako kung magkari ka subong nga hari. Patawara kami sa amon mga kakulangan, kag himua kami nga mga instrumento sang imo gugma kag kaluoy. Karon kag sa mga tuig sang mga katuigan. Palihog magpungko ang tanan. Ikaduha nga pulong, karon gid nga adlaw mangin kaupod ko ikaw sa paraiso. Ini nga pulong paghahatagan sang pagpamalandong ni Reverendo Padre Dominic de Ramas, kura paroko sang parokya ni Santo Niño aning Pahanukoy, Bacolod City. Mayong hapon sa aton nga tanan. Natandaan ko ang isa sa mga pinakauna nga memorya ko sang gamay ko, amo ang Sunday School. Ginadala kami ni nanay sa Sunday School kay si nanay man ang katikista. Kagang isa nga mga leksyon nga tandaan ko gid, sang gitudloan kami party sa paraiso, party sa langit. Sa sina nga mga pagtudlo, ginapatubo man sa amon ang handom. Tani makasaka kita tanan sa langit. Kag natandaan ko, amo ini ang isa sa mga pinakauna nga handom nga nagtanom sang pagkapari sa akon tagipusoon. Amo na akong isa ko mangkoton, Father, nga ang nagpari ikaw, anong nagtulod sa imo nga magsulod sa seminaryo. Ang isa kasimple ko nga sabat, mahambal ako, gusto ko magpari, nagsulod ko seminaryo, kay gusto ko makasaka sa langit. Gusto ko magpalangit. Di para sa paminsaron sa isa ka bata, ang isa kasigurado nga pamaagi nga makapalangit ka kung ikaw mangin pari. Abot subong, no? Pero sa ako niya ginapatihan, no? Sang gamay pa ko, no? Kung magpari ka, pihugid mapalangit ikaw. Sa aton nga ging pamalandungan nga ikaduha nga pulong, nagapasalig si Kristo nga makasaka kita sa langit. No? Karon gid nga adlaw mangin kaupod ko ikaw sa paraiso. Kataho mga tinaga ni Kristo nga nagahatag sa aton paglaom. Makasaka ka sa langit. Si Kristo gid naghambal makasaka ka sa langit. Pero importante, tanawon ta, sino ang ginhambalan ni Kristo, kag ano ang panimuot sini nga tawo nga ginhambalan siya ni Kristo. Nga karon gid nga adlaw mangin kaupod kanakon sa paraiso para masunod naton siya. Kay kung may isa ka ihimplo nga dapat kita sundon, kung may isa ka modelo nga dapat naton tan-awon para makasaka kita sa langit, tan-awon to naton ang tawo nga ginhambalan ni Kristo. Ti ginasaysay so aton sang ebanghelyo, actually duwa sila kabilog to, ang ara kaupod ni Kristo sang naghambal si Kristo nga karon gid nga adlaw mangin kaupod kanakon sa paraiso.
Ginahambal sa ebanghelyo nga may duha ka kriminal nga ginlansang upod sa iya, duha ka kawatan. Ang isa sa iya wala, kag ang isa sa iya nga tuo. Ang una nga kriminal naghambal kay Kristo. Indi bala ikaw ang Kristo? Luwasa ang imo kaugalingon kag luwasa man kami. Suno sa ginahambal sang aton nga ebanghelyo, ang iya tuno pagpasipala. Daw ginayaguta niya si Kristo, daw gina-challenge siya si Kristo. Kung ikaw amo ang manluluwas, ti luwasa kami, nga ari pa kami di, nga analansang kami di upod sa imo. Kung makagagahom ka, tani usaron mo ang imo gahom, luwasa imo kaugalingon kag luwasaman ako. Mga kauturan, klaro, sa aton nga ebanghelyo, hindi ni siya ang ginhambalan ni Kristo, nga karon mag-upod ka sa akon sa paraiso. Kung sayoron, hindi tani siya pagsundon ang una nga kawatan. Kay wala siya nagtuo kay Kristo bilang iya nga manluluwas. Kaginhangkat niya pa si Hesus Kristo. Nagpamalandong ako. Ano nga mga tinion sa akon kabuhi? Nga kung kisa ang panimuot ko, parihos gid sining una nga kawatan. Nga ginahangkat ko si Kristo. Sa una ko nga pagpamalandong ako, way man guro way man kuya gahangkat kay Kristo, kapati man kuya kay Kristo, kapangamuyo man ko kay Kristo. And then nadumduman ko sang ako na diagnose no sa regular check-up, Father, diabetic ka na, no? Anong akon una nga pangamuyo? Lord, pati ko sa imo ayuhon mo ko. Kag sang nadumduman ko ang kadamo nga mga tawo nga masumalang ko sa akon ministro bilang pari. Kadamo sang mga tawo nga gapangayo pangamuyo. Father, pangamuyoi kami nga Father, pangamuyoi ko ang bata ko ginpriso. Father, pangamuyoi ko ang akon nga bana na aksidente. Father, pangamuyoi ko si tatay may cancer. Kag ano ang aton ginapangayo? Nga ayuhon kita ni Kristo, nga hilwayon kita sa aton kahimtangan. Di katahuman ini, di bala, gadanggop kita kay Kristo. Pero sa akon pagpadalom, nakita ko nga kung kisa ang aton panimuot, kung kita magpangamuyo kay Kristo, gapangayo kita bulig kay Kristo, pero daw kita pa ang gadimanda. Daw kita pa magsugo kay Kristo. Kung ikaw Diyos, kung ikaw anak sang Diyos, ayuhon mo kami. Tagaan mo kami sang mayo nga kabuhi. Hilwayon mo kami. Kag mga kauturan, amo ni ang aton nga dapat bantayan. Kay kung kisa ako magpangamuyo kita kay Kristo, kung magpangayo kita kay Kristo, nagadimanda kita. Kung hindi naton matalubangdan, kung kisa ang aton panimuot, may pagpayo nga ayuhon kita ni Kristo kahimtangan. Amo ini nga importante, tanawo naton ya ang panimuot, kag ang ginhambal, sining ikaduha nga kawatan. Ginsaway niya ang iyaupod niya kriminal. Ginsabdong niya kag nagsiling siya. Wala ka bala mahadlok sa Dios? Pariho man lang kita nga ginasilutan. Ang aton silot bagay gid man sa aton tungod sang aton nga ginahimo. Pero siya iya wala sing nahimo nga malain.
Ginapamalandungan ko ining mga ginahambal sang ikaduha nga kawatan. Kag dapat akuon ko tuod no? Ang aton nga ginapanghimo kung kisa, amo ang nagdulot sa aton sang aton kahimtangan. Kung akon tan-awon ang akon kabuhi, if I am to be honest, nga ang may diabetes ko subong. Hindi bala nga inaaman bangod kay hindi ko makadisiplina sang akon kaugalingon. Kabaluman ko nga ang amon pamilya prone to diabetes. Pero makadisiplina bala ako sang akon lifestyle, makadisiplina bala ako sang akon nga huyog, sang akon pagkaon sang matamis. Kung akon tan-awon, ay dapat mahuya ko. Ang akon nga masakit, konsekwensya sang akon nga pagkakulang sa disiplina. Konsekwensya sang akon desisyon. Kagkadamo sa aton mga kauturan, amo ina. Mabutang kita sa kahimtangan, nga mangayo kita bulig sa Dios, pero o si saa, nga nakadto kada sa ina nga kahimtangan. Kung isa pangayo ka bulig, Ginoo buligi kami kay kagamo sang amon panimalay. Pero basi ina nga kagamo, bangod man kay konsekwensya, kay hindi ka mo makasalig sa isa kag isa, kay gadinalok ka mo, kay may kahisa ka mo, kay gabinuting ka mo sa tagsa-tagsa, hindi bala? Father, buligi ko, may cancer ako, may balatian ako sa baga, may balatian ako sa liver. Pero kung imo tan-awon, hindi bala ina konsekwensya man sang imo nga nahimo. Nagpagusto ka sang inom, nagpagusto ka sang bisyo, nagpagusto ka sang sigarilyo. Mga kauturan, ang isagid nga realidad nga ginaatubang naton subong nga kwarisma, nga ang aton nga kahimtangan, konsekwensya sang aton pagpakasala. Nagaantos kita diri sa kalibutan, kay kita makasasala. Ang aton nga ginaantos, kag ang aton pagatubang sa kamatayon, ang realidad sa kamatayon, bangod kay kita makasasala. Pero ini, dapat naton akuon, kag dapat naton itugyan kay Hesus Kristo. Ang maayong balita sa aton nabatian nga ebanghelyo, amo nga pag-ako sang ikaduha nga kawatan, nga naghambal siya, Ginoo, dumduma kami kung ikaw yara na sa imong ginharian. Paghambal niya kay Kristo, sang pagkilala sang iya kasalanan, amo ina siya nga ginhambalan siya ni Kristo. Karon gid nga tuig, karon gid nga tinion. Mangin kaupod ko ikaw sa paraiso. Kag mga kauturan, ang handom ni Kristo nga ini nga kawatan, mangin kaupod niya sa paraiso, iya ginpatigayon kay ini nga kawatan nagkilala sang iya nga kasalanan. Kay ginako niya nga ini ang akon ginaantos, nga ari ko diri sa krus sa tupad ni Kristo, kay konsekwensya ini sang akon pagpakasala. Mga kauturan, importante nga makilala naton ang aton nga kasalanan. Kag importante nga istoryaman naton ini nga realidad sa aton mga kaupod. Para sa aton ikaduha nga pulong sa subong nga hapon, ginaagda kita nga magpamalandong man sa sinudo, sa panawagan sang pagpanglakaton ug danay.
Kag ang ikaduha nga matahom maginhimo sining kawatan, nga ginsaway niya, kag ginsabdong niya, ang iya upod nga kawatan, nga ginkoreksyonan niya. Kaysa pagpangagda ni Kristo sa aton, nga magupod sa iya sa paraiso, ang luyag ni Kristo, nga tanan-tanan kita, updanay nga magkadto sa iya. Ang gusto ni Kristo, nga tingob kita. Kagamoy ning panawagan, subong sa aton, sang sinudo. Nga kung kita gapakadto kay Kristo, kung kita nagaupod sa iya, kag kung kita luyag mangin kaupod niya didto sa langit, maghinagaray kita, magupdanay kita, walang maiiwan, wala sang mabilin. Mga kauturan, amo ini nga importante ang pag-istorya, ang paglabot sa aton tagsa ka kauturan. Kung may ara kita makita sa ila, nga sala nga ila pag-insindi, sala nga ila pagtanaw, sang kaluwasan ni Heso Kristo, hagaron naton sila, koreksyonan naton sila, tudluan naton sila. Tudluan naton sila nga ang intsakto nga panimuot, amo ang mapainubuson nga pagkilala sang aton kasalanan, kag ang pag-ampo kay Kristo. Jesus, dumduma ako kung magkarika subong nga hari. Kag ang pasalig ni Kristo, sangyara na siya sa krus, karon gid nga adlaw, mangin kaupod ko ikaw sa paraiso. Palihog magluhod ang tanan para sa pangamuyo. O Ginoong Heso Kristo, ginbaliwala mo ang pagyaguta sa mga soldado, kag ang pagpasipala sang isa sa duha kakawatan, nga kaupod nimo didto sa Kalbaryo. Sa baylo, imo ginliso ang imo nga mga mata sa minulsulon nga kawatan, kag imo ginpamatian kag ginhatag ang iya ginapangayo. Palatandaan lamang nga bukas ang imo tagipusoon sa paghakos sa tanan nga mga makasasala nga nagapalapit sa imo kag nagapangayo sa ang kapatawaran. O Ginoo, itanom sa among tagipusoon ang imo gugma kag kaluoy. Agod hindi madula sa amon ang handom nga magbag-o kag sa paghatag man paglaom sa iban, nga may madamo pa nga mga pamaagi kag kahigayunan sa pagbag-o. Kay ikaw ang among Ginoo sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Palihog magpungko ang tanan.
Palihog magtindog ang tanan. Ang pagbasa sang santos nga ebanghelyo suno kay San Juan. Sa tupad sang krus ni Jesus, nagatindog didto ang iya iloy. Ang utod sang iya iloy. Si Maria nga asawa ni Cleophas kag si Maria Magdalena. Sang makita ni Jesus ang iya iloy, kag ang iya hinigugma nga gintutunan nga nagatindog didto, nagsiling siya sa iya iloy. Babayi, yari ang imo anak. Dayon, nagsiling man siya sa gintutunan. Yari ang imo iloy. Agsugod sadto, gindala sang gintutunan si Maria sa pagpuyo sa iya balay. Palihog magpungko ang tanan. Ikatatlo nga pulong, babayi, yari ang imo anak, anak, yari ang imo iloy. Sa pagpadalom sini nga pulong, aton ginaabi-abi si Reverendo Padre Noli Blanca Flor, Kura Paroko sang parokya ni San Antonio Abad, kag Direktor sang Commission on Family and Life sang Diocese sang Bacolod. Babayi, yari ang imo anak. Anak, yari ang imo iloy. Isa ka madalom nga pagpanugyan sang Ginoo sa kay Maria kag si pinalangga niya nga gintutunan nga si Juan. Ini nagadala sa pagpakilala nga si Maria ginatugyan ni Jesus hindi lamang nga mangin iya iloy, kundi mangin iloy man sa iya magintutunan kag mangin iloy man sang simbahan. Nagadala ini sa una nga misyon ni Maria sa pagtunda ni San Gabriel sa iya nga siya mangin iloy ni Jesus. Apang ini nga pagkailoy, wala lamang nagpabiling nga exclusively nga iya sang Ginoo, kundi ginatanyag yaman si Maria sa aton tanan. Ang kabuhi sa mahal nga iloy bilang isa ka babayi, nagpahayag man sa aton sang una nga dako nga pagsalig sang Dios, sang bahin sang tagsa-tagsa kakatawhan, nga mangin kabahin sang iya buhat sang pagluwas. Sa Ebanghelyo ni San Juan, aton mabasahan nga sa pagsugod sang Ginoo sa iya ministeryo, sa iya public ministry, ang iya una nga milagro nga ginhimo didto sa kasal sang Cana, si Maria amo ang nag-introduce sa iya. Kag sa katapusan sang iya misyon, ang mahal nga iloy didto man nagatindog sa tiilan sang krus. Ang katampad ni Maria nga handa nga magsunod sa iya anak, kag ang iya nga kaisog sa pag-atubang sang kasakit sang iya anak. Siya present sa tanan niya kabuhi sang iya anak. Kag subong man sa bugos niya kabuhi upod sa mga gintutunan. Wala lamang siya nangin present sa mga dalagko nga hitabo, kundi sa mga ordinaryo man nga hitabo kag kahimtangan sang mga gintutunan sang Ginoo pagkatapos nga si Jesus nagkayab sa langit. Mga utod si Maria, nagarepresentar man sang aktibo nga bahin sa mga kababayinan sa istorya sang kaluwasan nga ginadala sang Dios. Kag siya man nagarepresentar sang aktibo nga pagpakigbahin man sa mga kababayinan sa pagbantala sang maayong balita. Apang isa ka masubong nga kahimtangan yung kung aton lantawon tubtub subong,
masubra na duha ka tuig, duha ka libo ka tuig ang nagligad. Sa gihapon, madamo sa gihapon nga panghangkat ang ginaatubang ang mga kababayen-an kag ang mga kabataan sa aton sosyedad. Isa ka dako nga upang kag panghangkat nga ginaantos sa mga kababayen-an amo ang automatic nga kultura sang kalibutan tubtub subong sa pag-label sa mga kababayen-an nga maluya, nga wala sang ikasarang. Siling sang isa ka biblical scholar nga nagatudlo sa De La Salle University, si Dr. Malu Ibita. Siling niya, kung imo basahon ang balaan niya kasulatan, kag maglambot ikaw sa kay Santa Maria Magdalena, siya nagarepresent sang misconception kag wrong labeling sa mga kababayenan. Kay nga aman, si Maria Magdalena, ginatawag kag permi ginakilala nga isa ka prostitute, bisan wala sang biblical support nga nagapakilala nga amo siya. Bisan wala sang ebidensya, ang history nag-apid sina sa iya nga label bisan wala si kamatuuran. Kag tungod sina, ini nagdalaman sa pagpanubo bisan pa gani sa konteksto sang simbahan, nagpanubo sang dignidad sa mga kababayen-an. Ilabi na gid kun ang ara nga nagauyat sang gahom nagaka-threaten ang iya influensya. Siling ni Dr. Ebita, siling niya, women are reduced to slum and to slut defaming, especially when people are threatened by their ability to live in society. Hindi bala mga utod nga nakitaan man naton ina sa aton sosyedad bilang Pilipino? Pila ka mga illegal kag fake news na hanungod sa mga babae nga nagapanindugan para sa kamatuuran, kag tubtub subong kung may ara gading nga threat, ang immediate nga ginahimo, pagwa kita sang fake nga sexual video, agud pa kanubuon ang babae. Siling niya, it goes back. Tungod sinang manubo, kag pagsala ka pananawan sa kay Maria Magdalena. But there is a need, may kinahanglan nga dapat batakon ini. Kagamo ini ang hangkat sa simbahan, ang hangkat sa sosyedad. Kaya kung aton lang tawon, sa adlaw sang pagkabanhaw sang Ginoo, pagkatapos nga mga gintutunan, nagpalagyo tungod sa kahadlok, pagkatapos ang madamo nga mga kalalakinan nga nagasunod sa Ginoo, nagkaladula. Sino bala ang una nga nagkadto sa lulubngan sa pagtatap kag sa pagpangita sa Ginoo? Si Maria Magdalena kag upod ang iban niya mga babayi, amo ang nanginahauna nga saksi sang pagkabanhaw sa Ginoo, sang tinion nga ang mga apostoles nagkalahadlo. Sila matahom nga simbolo sang matahom nga madala sa mga kababayen-an sa kabuhi sang simbahan kag sang pagtuo. Apa mga utod, hindi lamang sa biblical labeling nagasuffer ang mga kababayen-an sa aton panahon subong. Siling sang research sang Rappler, nga siling niya, ang mga babayi kag mga kabataan, amo ang mayoriya nga na-displace sa aton Filipino population. Ilabi na gid sa aton mga kauturan sa southern part sang Pilipinas. Mga babayi kag mga kabataan nga wala natagaan sang abilidad kag sang oportunidad sa pagtuon. Wala natagaan tungod kay sila ginalantaw
nga babayi lamang. Kag wala ginatibong ay ila dignidad. Kag hindi lamang sina. Upod man, kung sila isang rappler, sa madamo ng empleyado sa government bureaucracy, there are more women employees in the government. Pero ang masubo, the dominating gender of making decision ang mga lalaki. This is not to, hindi niya para nga i-discriminate ang isa kag isa. Kundi isa ka matuuran nga may ara sang contempt sa paglantaw sang nubo nga dignidad sa kababayin-an kag kung ipakita nilang ila ikasarang nagaka-threaten kung sino ang ara sa pulungkuan. Naamo ini. Kaya tungkol suno man sa survey, 71% sa mga kalalakinan nagabati, 71% sa mga Pilipino nagapati, nga ang mga lalaki mas deserving sa trabaho sang sa babae. Di ini nagahalin. Ayha nagahalin ini sa influensya gihapon sang kultura sang machismo. Sang kultura nga sa paglantaw sa paglabel sa mga babayi nga mga manubo. Pero kita kahibaluman nga bisan sa kabuhi sang simbahan, mas madamo nga mga babayi nga mga laiko ang nagadidikar sang ila panahon, sang ila ikasarang, sang ila abilidad sa pag-alagad sa Dios dira sa simbahan. Mga utod, ini isa kadako nga panghangkat sa aton tanan. Kay kun amo ni gihapon ang aton pananawan sa mga kababayin-an, madula naton ang matahom nga ginahatag sang Dios sa aton kasubong sang paghatag ni Jesus kay Maria sa aton. Si Maria nangin simbolo sang kaisog, sang kabakod, kag sang katampad sa iya misyon sa Dios. Apang hindi lamang ang mga kababayin-an, bisan ang aton mga kabataan, nabutang man sa alang-alang. Ang aton mga kabataan, nga sa diin, sa sulod sang panimalay, wala na sa natagaan sa nagakaigo nga edukasyon, kagin pabayan na lang naton si Mr. TikTok nga mag-edukar sa ila. Sa bagay, nga ang pagdihon sa ilad, isa ka pagdihon sa kabutigan. Nadula na ang pagdihon sa ila sa kamatuuran, tungod kay kita mismo sa aton panimalay, wala naton gintagaan sa oportunidad ang aton kabataan sa pagtuon kung ano ang matuod. We are endangering the future of our children if they continue to live in the lies perpetuated by those who wanted to revise history and even wanted to revise the teachings of the church para lamang nga masanto sa luyag. Mga utod, ang Ginoo nagtugyan sa mahal nga iloy sa iya gintutunan. Kita ginahangkat man nga bilang mga sumulunod sang Dios, paano bala naton gina-welcome si Maria, kagang tanan nga mga kababayin-an, kagang tanan nga mga maluya, agud aton alagaran, kag itibong ang ila dignidad. Si Juan, nga nagarepresent sa mga gintutunan, kag sa aton tanan, gintugyan man ni Jesus sa mahal nga iloy. Kag kita man, paano bala naton ginadihon ang aton mga kabataan? Ginadihon bala naton sila sa kamatuuran sang ebanghelyo? Ginadihon bala naton sila sa pagsunod sang bana sang Ginoo bisan ano pa ang kabudlayan? Ukon ginapabayan lamang bala naton sila nga mangin esklabo sang kabutigan sang social media. Tungod kay kita nagpabaya na sa aton obligasyon. Sa liwat ang Ginoo nagapahanumdom sa aton. Si Maria
gintugyan sa aton nga aton iloy. Pangayuon naton ang iya pag-ubay. Kag kasubong isa ka simbahan nga nagapanglakaton, kabay bilang katilingban, kilalahon naton nga ang tagsa-tagsa sa aton, lalaki man o kon babayi, hamtong man o kon kabataan, may bahin sa pagpanglakaton sang simbahan, padulong sa iya ginharian. Kabay, aton buligan ang aton kaugalingon kag ang aton sosyedad, nga dulaon ining sala nga pananawan sa mga kababayin-an nga mga maluya kag wala sa ikasarang. Kay aton manakit-an ang madamo nga mga babayi sa istorya sang kaluwasan, sa istorya sang aton pungsod nga nagpanindugan sa pihappas sang kabudlayan. Kabay, kita tanan, magsunod man sa modelo sa mahal nga iloy, mangin matutuod nga tinugyanan sa pagtibong sang dignidad sa mga kababayin-an, kag sa pagpanisigurado sang maayo nga wasdamlag sang ato mga kabataan. Palihog magluhod para sa pangamuyo. O Ginoong Heso Kristo, sa tiilan sang imo krus, imo ginhatag sa amon ang imo iloy, nga maging amon man iloy. Itugot nga paagi sa iya iloy non nga pagampo, masunod namon ang imo pagsulundan, kag madangat namon ang imo mga kaayuhan. Nagapangayo kami, himuaman nga ang tanan nga mga ginikanan, maging kaangay sa imo iloy, tampad kag maukod nga tulogyanan sa pagsagod kag pagtatap sang ila mga kabataan. Itanom sa ila ang pagkabalaka sa ila mga anak, agod hindi sila madulaan sang paglaom, kag mahatagan sila sang maayo nga buwas damlag. Kay ikaw ang amon Ginoo sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Palihog magpungko ang tanan.
Palihog magtindog ang tanan. Ikaapat nga pulong. Diyos ko, nga agin patumbayaan mo ako. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Sang udto, ang bugos nga duta ginlikupan sang kadudulman. Ini nagpadayon sa sulod sang 3 ka oras. Sang alas 3 sang hapon, si Jesus nagsinggit sing mabaskog, Eloi, Eloi, lema sabachthani, nga kon sayuron, Diyos ko, nga ginpatumbayaan mo ako. Palihog magpungko ang tanan. Ikaapat nga pulong, Diyos ko, nga agin patumbayaan mo ako. Ang magahatag sang pamalandong sa sining ikaapat nga pulong, amo si Reverendo Padre Ronald Quijano, STHD, Rector sang Sacred Heart Seminary, Bacolod City. Mayong hapon sa inyo tanan. Ang aton nga tema, ang pulong sang Ginoo, nagasiling, Diyos ko, nga bala ginpatumbayaan mo ako. Kagang instruction sang Commission on Liturgy, nga ang akon pamalandong naangot sa aton pangamuyo para sa pagidait, kapag iliusa, labi na gid sa pungsod sang Ukraine, nga sa diin nagaantos tungod sang gyera, kag sa mga nanarisari nga mga rehiyon sa kalibutan nga amuman ang ilang sitwasyon. Puno sang biolensya, kaakig, kag suguman sang kamatayon. Diri sa Bishop's House, sang bago ako nga pare, may sa kamatahom nga picture frame. Ang itsura sang tao, masyado ka manayanaya ang iyang nawong daw santo. Kag sa sulod sang iyang tagipusoon, may miniature niya, gamay niya nga itsura. Kag sa sulod, nagaaso ang iyang dulunggan, ang iyang ilong, kag nagabaga ang iyang mata. Kag may caption sa idalom sang picture frame nga nagasiling, we often fight outside ourselves, but the real battle is from within. Tuod gid, permi kita nagasagad pangaway, panghingabot, pangdaog-daog sa iban. Kag din ina nagahalin, dira mismo sa sulod sang aton nga tagipusoon, kay puno sang kaakig, puno sang mga aligot-got, kag puno sang pagdumot. Gani we simply project to others inang mga latent anger, bitterness, hatred. Kag ang epekto sina masakit para sa iban, kay na nagadala sang kalisod, sang subong man sang kamatayon. Kag malapit na 2 ka bulan ang nagligad nga dugo kag luha ang nagailig sa mga suba sang pungsod sang Ukraine tungod sang gira nga ginlunsar sang Russia. Kag ina makita naton sa telebisyon, subong man sa social media, mabatian sa radyo, kag mabasahan sa mga pamantalaan. Kag ini tungod lang kuno kay simple military operation. Apang sa pagkamatuod, ini isa ka gyera nga nagadala sa madamo nga kamatayon,
pagguba kag pagrumpag sa mga balay, mga buildings kag mga damo nga mga istruktura kag nagadala sang pag-antos sa tanan nga katawhan. Makita naton nga ang mga biktima linibo, milyon na sila gani nga nagaalaplaag kag nagapalagyo sa ila nga pungsod. Kalabanan sa ila mga nanay kag mga kabataan. Kang ilang nga mga bana, subong man ang mga lalaki nga mga miyembro sa ilang nga pamilya, they have to remain in their motherland to defend their country. May mga great figures sa ilang nga pungsod, mga athlete sang lawn tennis, opera singers, mga painters, great artists that contributed so much to the pride of their nation. They decided also to come home and defend their people. Diri makita naton nga kadamo sa mga evacuees kag subong man nagapalalagyo kag nagakadto sa mga natupad nga mga pungsod kasubong sang Poland, Hungary kag iban pa. Kag bisan ang syudad sang Mariupol amoy ning ilang university city ang mga intelligensya, mga intellectuals ari diri nahamtang ang ilang mga universities. Kakadamo sa mga foreign students, ginbumbahan ina nga syudad, ginpangguba ang mga universidad, mga library, agud mapanas ang ilang nga kultura. No? Kag ang isa pagig ka masubo, amo nga ang mga nanay kag mga kabataan, hundreds of them, nagpanago sa isa ka teatro, isa ka dako nga theater building, agod nga sila malikaw sa mga bomba nga nagkalahulog, pero didto man ginpanghulog ang mga bomba kay nagkalamatay sila tanan. Ang syudad sang Butcha natalupang dan subong nga tungod naghalina ang mga soldado sa sina nga syudad, rumpag ang tanan kag mga gatos-gatos nga mga patay ang ginlumbong sa ilang nga mass graves. Didiri mga example lang ini sang mga larawan sang kasakon sang tawo, sang iya pagka-insensitive, kag subuman pagka-bully, pagka-arugante, tungod sang iya nga gahom, kag ang bunga sina damo nga kamatayon, kag napun-an sang kadulom, hindi lamang ang pungsod sang Ukraine, hindi lamang ang Europa, kita tanan no, naulamid man. Tungod kay ang Ukraine, ari diri ang ilang mga gas pipes, ang mga oil, nga muna nag-supply halos majority sa mga European countries. Kag for so long, ginakontrol ina sila permis ang Russia ng independent nation after the First World War in 1920, kag ginagaw naman balik after the Second World War. Kag naging independent nga country sa 1990s, matapos nga mapuhag ang Russian Federation or USSR. So independent nation sila. Bahin sa United Nations, kaya nag-a-apply nga manginbahin sa European Union kag North Atlantic Treaty Organizations agud maprotektahan ang ilang pangabuhi bilang isa ka pungsod kay sila hilway nga mga tawo. Apang ang Russia hindi gusto sina. Nga gusto niya sa iya lang sila permi madangop kag mangayo sang mga pabor. Sounds familiar man sa aton, no? Tungod kay mag-away ang mga elepante, ang mga subay permi among lasakon. Kinanlan, no? Kay balo ikaw sang imo nga tudtuod nga allegiance, masalig ka lang sa Dios. No, hindi ka magsalig sa tawhanon nga mga gahom kay lapason kanila, daog-daugon kung sila ya magilinaway kay gamhanan sila nga mga pungsod. Kay nagasagad sila bulubaligya sang armas nga nagadala sang kamatayon. Tiyan mo ganina nga
ang aton nga tema, Diyos ko, nga bala ginpatumbayaan mo ako. Sarang naton ini ma-apply sa sining mga tao subong nga ayhan masyado sa ila kakilala sa pagka mapisan, subong man mga Katoliko ang kalabanan sa ila, kag subong man dako ang ila debosyon sa Eucharistia, kag sa mahal nga Birhen, kag they excel in different fields of learning, in arts and sciences, in terms of culture, kag nagtinguha sila nga magnami ang ilang socio-political economic life. Apang sa pitik sintas, sa pila lang kainadlaw, ang bilog nga matahom nga pungsod ng isa ka halos disyerto, rumpag ang tanan, kag puno sang kalisod, kadulom, kag kamatayon ang palibot. Amoy ganina nga ining pulong sa aton Ginoo, halos applicable sa ilang nga pangabuhi. Diyos ko nga abala ginpatumbayaan mo ako. Kung ini pamalandungan naton nga pulong, makasiling kita nga ayhan nga amo sini ang pangamuyo ni Jesus samtang tagumatayon sa krus. Sinugid bala ayhan ang nag-abandonar sa iya kang nagpatumbaya sa iya. Una makasiling kita, posible si Pedro siya ang leader sa mga apostoles. Saksi sang mga matahom nga ginpangwali nga maayong balita ni Jesus. Saksi sa mga milagro kag makatingalahan nga iya nga ginhimo. Dapat mature na siya sa iya nga pagtuo, nga asang tion nga gindakop si Jesus, ginlutos siya sa iya nga kahadlok, kag ginpanginwala niya si Jesus 3 kabeses, kag nagpamalo ang manok. Ikaduwa nga tao nga posible nag-abandonar sa iya, wala sing liwan si Judas Iscariote. Sa laligan siya, kay siya gani ang treasurer, ang nagauyat sang pundo, ang kwarta sang ilang nga grupo. Damo sa mga theories nga ang naging traidoran niya si Jesus, posible tungod kay dishonest siya, gapangawat siya sa kwarta sang ilang nga grupo. Posible tungod kay one of the idealists, young persons fascinated by the preachings of the Lord, nagsunod sa kay Jesus, kay nagalaom siya nga posible si Jesus amo ang solusyon sang damo nga mga injustisya gaduluntad sa ila tunga sa paggahom sa mga Romano, kag siya mangin leader sang isa ka hublag agud mapukan ining mga dumuluong nga nagagahom sa ila nga pungsod. Apang nadismayado siya tungod kay pamaagi ni Jesus is not the way of violence, but the way of forgiveness, the way of humility, peace, the way of generosity, love, and service. Gani, gintraiduran niya si Jesus, ginbaligya niya na lang si Jesus, 30 pieces of silver coins, equivalent price of a slave at that time, and he betrayed him with a kiss of death. Diyos ko nga abala, ginpatumbayaan mo ako. Ikatlo nga posible nagbiya sa iya, yadtong mga simple nga mga tao, the crowd, ginatawag sila sa pulo nga Griego sa Gospels nga hoi polloi. Ini sila, kundi gani may mga milagro, dito na to sila nagadugok kag magsagad, tanaw nga daw mga maniningad. Kag sila man na ang una nga mga marites kag magsagad anunsyar ano ang latest, anong chismis na crowd, hoi polloi. Daw mga kawayan ini sila, na ga-shift sila sa mga allegiance nila. Kung sino gani, posible ang daw makahatag sa ila kwarta o kung binipisyo, dito na to sila. By ilan dang imo nga prinsipyo, by ilan da ang tingog sa imo konsensya, basta may pabor, no, friends with benefits. Kag kung kaisa, maupod sila sa kay Jesus, as long nga may mabaton sila. Amoy na ginatawag naton sa accounting, ROI, Return of Investment. Te kung wala sang return of investment, goodbye Jesus, baligya ta kaya, makaginansya pa ko sa imo, wala mang kukuhaon. Te gen, loiban niya si Jesus, the crowd. Ikatatlo o ikaapat, posible amo ni siya ang
sakit-sakit gid nga experience ni Jesus. Pamatyaga ni Jesus, ang iya amay, sa tanan nga tion, ara na iya sa iya, upod niya. Kaya mo gani nagkari siya, agud himayaon ang kabubuton sang amay, amo na iya nga tuyo. Sa tanan nga mga milagro nga iya himuon, mga bay anay siya sa iya nga amay, maistorya sa anay, kag ang milagro matigayon. Ang tanan niya nga ginapangwali, all the good works He is doing, these are all for the glory of the Father. Nga sang nagapangamuyo na siya sa hardin sang Getsemani. Nga daw kahipos sang amay. Nga wala nagasabat. Nga daw wala ang iya nga amay sa iya nga tunga, sa iyo tupad. Tiyan mo ina nga makasiling siya, Diyos ko, nga abala, ginpatumbayaan mo ako. Tiyan mo ina nga sa sining ato pagpamalandong sa mga katawhan sang Ukraine nga nagaantos, posible amo man ang ilang nga pamatyag nga abala Lord, ginpatumbayaan mo kami. Tagsa-tagsa sa aton sa tion sang krisis, kung may nagamasakit gani kag tagumatayon sa aton nga balay, ano perbeng aton panghakroy haw? Diyos ko, diin ka na, tabangi kami. Kag kung kaisa ang imo panawag, daw wala may nagasabat. Nangayo ka na bulig sa iban, they close the doors on you. They simply close their eyes, their hearts on you, as if they are not listening to your plea. Kabatyag ka mo sina, nga pamatyagan mo dugi bulanda ka na sang Diyos. You have done everything and yet nothing happened. Ano na lang ang imuhimuon? You fall into anxiety, depression, overstress na ikaw, damo ikaw sa mga coping mechanisms. No? Sometimes, when you fall into depression, the next thing is you lose your self-confidence. You keep on blaming God. You keep on blaming others. In the end, you blame yourself. Grabe na dayon ang imong guilt feelings. Ako na lang ang may sala. Ginpabayaan na nila ako. Wala na gid may nagapalangga sa akon. Diin na ang Diyos sa akon nga kabuhi. Hindi ko na siya mabatyagan. Ay grabe, katilaw ka mo sina. Ngara ka lang sa corner sa imong kwarto. Sige ka posible ganit sa imong buhok. Kagkagat sa imong nga kamalingking sang kuko. Pero do wala ka sang sabat sa imong panalambiton. No, grabe nga kadulom. It is like an experience of dark night in your life. Diri makita naton nga sa tion sang aton nga kalisod, din pa bala kita madangop. Posible ang Dios nagasabat manggid sang imo pangamuyo galing masyado ka ka-focus sa imo kaugalingon. You fall into a depression kag halos do hindi ka nakapamati, no? May ara ka posible sa psychology ginatawag persecutory syndrome. Ano ina? Isa ina ka delusion which occurs when someone believes others are out to harm them despite evidence to the contrary. Ina balang pamatyagan mo tanan nga tao sa palibot, daw mga leon nga gusabon ikaw anytime. And they are there to attack you, to harm you, i-persecute kanila. But in reality, ikaw gali ang may sala. Ikaw gali ang bully. Ikaw gali nga panghingabot. Pero pamatsyag mo, no, ang ibang nga tao amoy nagahingabot sa imo. Nga this is a type of paranoid thinking which is a form of mental illness. That's why it requires professional help, psychologists, o kon psychotherapist or guidance counselor. Si Jesus sa pagpangamuhi ay sini, my God, why have you forsaken me? Wala ni siya nagasuffer sang delusion o kon persecutory syndrome. Ang iya gusto niya kita tudluan bilang Mesiyas, anak sang Diyos,
no, kag aton manuluwas, hindi siya malayo sa aton eksperyensya nga sa tion gali sa aton nga pag-antos, hindi kita ya madulaan sa paglaom because the Lord will come to our rescue. Fix your gaze on Him and everything will just fall into the right place. That's why, tungod sining mga krisis nga natabo sa Ukraine, posible ila man nabatsyagan nga wala sila nag-aisahanon. Madamo nga mga world leaders sa United Nations, European Union, sa North Atlantic Treaty Organization nga nagpadala sang ilang full support sa President sang Ukraine sa kay President Zelensky. No? Kag ina makita naton sa social media, sa telebisyon, mga mainstream media. Ang hindi makita kung kaysa amo ang mga panikasog na ginahimo sang simbahan, labi na gid sa kay Papa Francisco. Siya mismo personal nga nagkadto sa embassy sang Russian Federation malapit sa St. Peter's Square kanang istorya sa ambasador. Siya mismo nagtawag sa telepono sa presidente sang Ukraine kay Zelensky. Siya mismo nagtawag sa Major Archbishop of the Greek Catholic Church sang Ukraine to express his fatherly support, and he promised to do everything possible to solve the problem in the service of peace for the people of Ukraine. Gani, sang nagagira na, siya nagapangabay nga dapat padayunon ining humanitarian corridors ang pagpadala sang bulig. Kita mismo, ginpangabay niya sa bugos ng kalibutan, pagi sa mga obispo nga maghalad sang misa, Santo Rosario, may act of consecration to the Immaculate Heart of Mary last March 25, the Feast of the Annunciation. Ang aton mga novenas, subuman ang aton mga acts of piety, fasting, abstinence, prayer, and almsgiving. Tanan nga sakripisyo naton ihalad para sa pagidait sa bugos ng kalibutan, labi na gid sa pungsod sang Ukraine, nga may conversion nga matabo sa sining mga lideres sang duha ka pungsod nga nagaaway, kag subuman magabalik sila sa negotiating table. Kaya wala na sang iban nga solusyon. Kag ang international laws must be respected once again. Ang Santo Papa, dako ang iyang nga kalisod kag pag-ulikid sa madamo nga mga refugees nga nagapalalagyo. Gani may instruction man siya nga batunon sa mga tupad nga mga Katoliko nga mga pungsod, buksan ang mga parokya, mga eskwelahan, ila panimalay para sa mga utod naton nga nagaantos. Kag subong man, siya nagapasalamat sa mga journalists, sa mga media people, tungod sang ilang nga risgo sa pagwaragwag, sa matutod nga informasyon, tungod kay kadamo man sang fake news nga nagalapnag, labi na gidya nga ang pungsod sang Russia, may ara sila Iron Curtain in terms of information, nga nagagira na sa Ukraine, sa sulod sa ila pungsod ya, wala sila kahibalo kay controlled sang gobyerno nila ang media. Gani may mga soldado nga Russians nga nagatawag sa ila mga ginikanan kay bata pa sila at toto sila nga hindi niya military operation lang gira na diyo damo na patay ang ilang mga nanay kag tatay hindi magpati kay sa telebisyon nila hindi makita ina, no? Tungod sang Iron Curtain in terms of information nga ginakontrol sang ilang nga gobyerno. Dinagapasalamat si Pope Francis sa mga media people for delivering them the authentic information. Wala sang fake news para nga buhos na kalibutan must be well informed and they can do concrete action to help. Gapasalamat man siya sa tanan nga mga medical care professionals, doctors, nurses, therapists, no, mga pharmacists, mga caregivers nga nag-unong sa pag-atipan sa mga pilason kag sa mga tagumatayon. No, kag subong man may mga rescue team, mga police officers nila, ang ilang armed forces nga nagapatigayon trabaho agud maproteksyonan ang mga tawo, kag subong man ang mga public services nagapadayon. No, kag labi na gid ang ilang internet
sige gihapon bisan tion sang gira, no? Kag gani hindi lamang amo sina si Pope Francis personal nga nagpadala sang duha ka mga cardinals nga sa diin iya representatives, Cardinal Krajewski, Papal Almoner, amo ni siya ang nagapanagtag sang limos kag bulig sang Santo Papa. Kay kasa ang ikaduha si Cardinal Czerny, prefect sang Dicastery of Promoting Integral Human Development on all the humanitarian aid sang simbahan. Nagbisita na sila pila ka beses didto, kag subong man ang Santo Papa nagpadala sa mga medisina, mga pagkaon kinanglanon sang isa ka pamilya sa tion sang gira. No, kag subong man nagpadala sa sang madamo nga mga ambulansya, donation niya para sa katawan sang Ukraine. Tigani ini mga pamaagin niya sa pagpakita sang iyang kaluoy, subong man pagulikid bilang amay sang Santa Iglesia. Kagani man siya nagpakig-dialogue man sa leader sang Russian Orthodox Church. Ang ngalan niya si Patriarch Kirill. Majority sa mga Orthodox Christians ara sa Russia. Kag amiguhay na sila ni President Putin sang Russia. Pero tungod sang iya man nga daw non-committal bala siya, amo nang problema kay dapat ang mga world leaders united sa pagpatigayon sa pagidait kag pagiliusa. Pero siya ya daw malagana. In fact, ang iya nga mga remarks sa iya nga sermon daw nagasupport pa sa mga Russian soldiers. Kaging tawag niya nga one Russia, isa lang ang Russia. But silingon, implying ang Ukraine is part of Russia. Di si Pope Francis nag-teleconference sa iya, kag daw ginsaway siya in a diplomatic manner. Nga siling niya, we leaders of the Christian churches must be sensitive enough not to fuel the conflict of peoples through our confusing or divisive remarks. Rather, we should use the language of Jesus. Anong language of Jesus? The language of love. I gave you a new commandment, love one another as I have loved you. Kaginhambali na sa katapusan nga panihapon, upod sa iya mga apostoles, nga sa ginpakita nyo ko ng tuntuod nga gugma, nga mong pag-alagad, pagi sa paghugas sa mga tiil, sa iya mga gintutunan. Damo pa ko tani ihambal, tungod kay limited ang aton nga minuto sa pagpamalandong, tingmao naton permi nga we have to build not walls of hatred, violence, and death, but bridges of love, fraternal unity, and peace. Mensahe ni Pope Francis halin sa encyclical letter Fratelli Tutti. Kagkabay patingwaon naton sa tion sa madamo nga mga konflikto, giyera, ilinaway, no one must be left behind. No one must be thrown out because we don't want them. No one must be rejected. We need to become channels of God's love. Let us let people feel that they are welcome, accepted, that they are redeemed, and above all, they are loved by the Lord. Kabay pang aton pamalandong, my God, why have you forsaken me? Will create in us an inner impetus, a kind of movement to touch our conscience nga tingwaon naton ang pagidait magaluntad hindi lamang sa bugos ng kalibutan kag sa mga pungsod, right there inside our home. Sugda naton nga magyuhom, sugda naton nga magbugno, good morning, good afternoon, sugda naton nga magpasalamat, whatever favor nga imo mabaton, and request with persuasion and gentleness. Can I request
and always say, I am sorry, please forgive me. Can we start all over again when we commit mistakes? Ang gira, wala nagasugod dito lang sa battlefield. Ang gira nagasugod sa sulod balay. Ara sa sulod sang paminsaron sang tawo. Kung pariyo kagayina sang picture frame nga akong ginahambal, nga sa sulod sang tagipusoon mo, ara day mo picture nga nagabalingaso sa kaakig, kaya nagaasong imo tulunggan, imo ilong, kag nagakalayong imo mata. You are asked to change your ways. Kay hambal ni Pope Francis, siling niya, war is madness. Stop, please, and look at this cruelty with the perspective, with the eyes of love of the Lord Jesus. Something good will come out. Everything will just fall into the right place. Amen. Palihog magluhod para sa pangamuyo. O Ginoong Hesukristo, kung pamatian daw isa ini kapulong sang pagpamasol, apang imo ginpakita sa amon, nga ikaw matuod nga nangintawo kaangay sa amon, kag nagbatyag man sang kasakit kag kasubo, samtang nalansang sa krus. Sa pagkamatuod ang amay, hindi gid sarang magsikway sa imo, kay ikaw ang ilabing nahamutan kag pinalangga nga anak. Apang kay tungod ginako mo ang tanan namon nga mga sala, ang kasubo kag balatyagon sang pag-isahanon, imo amat-amat nga ginbatyag didto sa krus. Matuod gid nga ini, amo ang dako nga dulot sang sala sa amon kabuhi. Hindi nga ang amay ang nagapahilayo sa amon, kundi kami ang nagapahilayo sa iya. O Ginoong Hesus, hatagi kami sang grasya sa pagpadalom sang amon kaangtanan sa imo. Kay hindi kami makakadto sa amay, kun hindi paagi sa imo. Ikaw gid lang ang makabayaw sa amon, sa anuman nga makasakit kag pagtilaw, nga amon sarang masumalang sa kabuhi. Kay ikaw ang amon Ginoo, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Palihog magpungko ang tanan. Ang sino man sa aking nananahan, mananahan din ako sa Kanya. At kung siya'y mamunga ng masagana, siya sa amay nagbigay ng karangalan.
DYAF CMN Bako 11:43 Ang Kusog. Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Nahibaluan ni Jesus nga karon ang tanan tapos na. Agagod matuman ang kasulatan, nagsiling siya, ginauhaw ako. Magpungko ang tanan. Ikalima nga pulong, ginauhaw ako. Aton karon pamatian ang pagpamalandong sa sining ikalima nga pulong sang aton Ginoo nga igahatag ni Reverendo Wilmar Dolor. Mayong hapon sa inyong atanan. Ginauhaw ako. I thirst. Sang ako gamay pa, mayroon ko lola. We call her Lola Imak. One time, nagahampang ako upod sa akon nga mga kampang, no? Akon mga pakaisahan. That time, nagahibi ako. Kag nakita ako sa akon nga lola, si Lola Imak, nga nagahibi. Nagpalapit siya sa akon, ginkapitan niya akon kamot, kagindalay ako sa iya balay. Dito sa sulod, gintimplahan niya ko gatas, kaginpainom. Kagintagaan niya ko tinapay. That particular experience, nagpabilin sa akon, kag hasta sa subong, hindi ko malipatan. Sa sadtong ginhimo niya sa akon, naguntat ang akon nga paghibi. Kay nabatyagan ko nga ginpalangga iya ko. Ang aton nga pamalandungan sa sining tion, ang pulong ni Kristo, ginauhaw ako. Ang pagkauhaw is a common experience para sa aton tanan nga mga tawo. Kung ginauhaw ka, normal lang na kay tawo ka. Kung wala ka na ginauhaw, something must be wrong. Basi may masakit ka na. Ang tawo nga wala na ginauhaw, laban-laban, patay na nasa. Ang patay, wala na sa ginauhaw. Ang buhi nga tawo, ginauhaw. Ang ining eksperyensya sa pagkauhaw ni Kristo, ang iya nga pagsiling, ginauhaw ako. I thirst. Ginahambal sang mga manginalamon, nga ining pulong ni Kristo, isa ka palaisipan. It's an intriguing statement nga aman, sa madamo nga mga pulong nga ginahambal ni Kristo, He was one at a time nagasiling nahanungod. He was referring to God the Father, and also at the same time, nagahambal man siya nahanungod sa mga tawo nga yadto didto sa idalom sang krus. But at this time, at this particular word, si Kristo nagasiling, I thirst. He was, or He is, referring to Himself. I thirst. Kag ginasiling man, nga ining iya nga pulong is a fulfillment of the prophecy nga nasulat sa Salmo 69, verse 21. They gave me poison for food, and for my thirst, they gave me vinegar. Ang ining eksperyensya sang kauhaw
pagkamala sang puwak. Isa ini ka eksperyensya kung ikaw tagumatayon. Kag nagapatimaan namang ini nga si Kristo lapit na lang mapatay. Kag amo ini ang epekto sang pagkalansang sa krus. Nga gin-device sang mga Romanhon agod nga ang tawo isa ka kriminal kung siya malansang maka-eksperyensya sining ginatawag excruciating pain, excruciating death. Nga ang kriminal hindi lang sa mapatay dali-dali, kundi nga siya maka-eksperyensya sang sining amat-amat kag masakit nga kamatayon. Si Kristo nakaagi sang sini nga eksperyensya. Gani siya ginuhaw. Ano ang ginahambal sini sa aton? Ang paghambal ni Kristo, ginauhaw ako. Isa ini kapulong sang Kristo nga tawo. May mga nagahambal nga si Kristo ini siya Dios, gapakita-kita lang ni siya nga tawo. But sa lingon, nga may nagahambal nga si Kristo hindi na siya matuod gid nga tawo. Pero sa sining pulong ni Kristo, sa iya ginahambal, ginauhaw ako. Iya ginpamatud-an sa aton nga siya isagid kamatuod nga tawo. Jesus Christ is true man. Kay bangod siya naka-experience siya sang pagkauhaw. May isa ka spiritual writer, his name is Richard Rohr. He says that we are created in the wetness of God. Kita gintuga sa sining pagkabasa sang Dios. Ang kabuhi, nagakabuhi siya kung may basa, kung may tubig, kung may fluid. Ang duta nga mamala, wala nagapabuhi sang patubas o kung binhi. Amo man kita, ang tawo nga mamala, wala man nagakabuhi. Amo na nga do ka pinasahi, kag do ka first time ining experience siya sang Kwaresma nga nagabinagyo, basa ang duta. Kay man sa masami ang Kwaresma, experience siya ini sang tuman ka mamala nga duta, tuman ka init. Kay ginaupda nato ng panahon sa aton nga pagbatyag sang sining kamala, sang eksperyensya, sang kamatayon ni Kristo. In dryness, there is an experience of death, lifeless. Apang sa sining tubig, basa, wetness, there is a sign of life. Kung inyo madumduman ang eksperyensya sang isa ka tawo nga manggaranon, sang siya napatay, nakita niya si Lazarus dito sa luyo ni Abraham. Hambal niya, amay nga Abraham, kung pwede, papanaugon mo diri si Lazarus, ipatumoy mo ang iya nga tudlo sa tubig, kag itumoy niya sa akon nga dila. Agud nga mabatyagan ko man, biskan sa kadali lang, mabatyagan ko man ang kabugnaw, kay diri tuman gid kainit. Ang eksperyensya sang pagtubig nga nagaagay sa imong nga dila,
nagadula sang kamalasang imong nga puwak, nagadalasang sining pagkadula sang kauhaw, may dala nga kabuhi. Sang gintuga sang Dios ang tawo, siguro amo mana, wala lang siya nagkuha sang duta kaginhuypan. Ginsimpunan niya man sang iya kaugalingon nga likido, his own fluid. Iya man laway, ginbasa iya man ang duta, agud pormahon nga tawo. And I'm sure nga ginhimo ya ini, agud nga kita nga mga tawo, mas maintindihan sang Dios. Tungod sa aton man pagkatawo, may dako nga bahin ang tubig, ang fluid sa aton. Biskan sa aton nga tagipusoon, sa aton tulan, sa pinakasulod sang aton nga lawas, may likido. Luyag sang Dios nga maintindihan, mabatyagan ang aton pagkatawo. Ang pinakasulod sang aton pagkatawo, luyag niya mabatyagan. God wants to experience our humanity through our senses. Kagang ining pulong sang Dios, ang pulong ni Kristo, ginauhaw ako, nagpamatuod sa aton, nga si Kristo matuod gid nga tawo. Kagang ining iyang pronouncement, ginauhaw ako, isa man ka tingog sang tawo nga naga-surrender. These words of Jesus, I thirst, is a statement of surrender to the will of the Father. Ining Kristo nga tawo, nagasurrender sang iya tawhanon nga kabuhi sa Dios nga Amay. I thirst is a declaration of His humanity. May isa man ka bahin sa Biblia, ang istorya sang isa ka Samaritano, the Samaritan woman, dito sa Jacob's Well, sa Bubon, kung sa diin nakilala niya si Kristo. Ang hambal ni Kristo sa sining babayi, kung kabalo ka lang kung sino ang imo ginaistorya, mangayo kagid sa akon. Kagud ikaw mangayo sa akon, ikaw akon pagatagan sang tubig nga wala nagakaubos. Pag ikaw hindi na pagauhawon, you will never go thirsty again. Sa sining hapon, Biyernes Santo, kita magapamalandong sa sining pag-antos, pagkamatay ni Kristo sa krus. Aton siya mabatian nga nagasiling, ginauhaw ako. Iya ginapabutyag ka ginapabati sa aton nga siya nangintawo sa sining kalibutan. Siya naka-eksperyensya sang kauhaw sang tawo. Kita samtang nagapalapit sa tiilan sang krus, kabay kita man magtulok sa kay Jesus nga nagasiling, ginauhaw ako. Kagabay nga sa aton pagpangamuyo, aton man mahangpan, aton marealisar nga kita tawo man.
Hindi kita Diyos. Hindi kita ang Diyos. Damo sa tawo, gusto man magpalansang, gusto gid nga sila ang malansang sa cross, kag sila ang mapatay. Tanan kita sa idalom sang krus, nagatangla kay Kristo. Siya ang nalansang sa krus. Siya ang magapaagay sang iya dugo para sa aton tanan. Kabay sa sining hapon, aton tugutan ang ining Kristo, ang ining Dios nga magpakadiyos para sa aton. Tugutan taman ang Dios nga luwason kita niya. Hindi kita ang Dios. Tugutan ta si Kristo nga luwason kita paagi sa iya nga krus. Kagamo ni ang aton nga ginabantala sa tanan naton nga mga kauturan, kagbiskan pa sa mga dili kaupod naton sa sining sulod sang simbahan. Amo ni ang aton ginabantala sa tanan nga kita ginluwas ni Kristo paagi sa iya nga krus. 500 years ago, ang mga Kristiyano nagkari sa aton isla, ang isla sang Pilipinas. Sila nagdala sang Kristyanismo sa aton tanan. Kag kita ginhimo nga mga Kristiyano paagi sa pagbunyag. 500 years after, sa sining tion, bangkoton ta ang aton kaugalingon. Kamusta naayhan kita? Kamusta naayhan ang aton pagka-Kristiyano? Kamusta naayhan ang aton pagbantala sang sining dako nga gugma sang Dios, ang iya pagkapatay sa krus? 500 years ang nagligad. Damo man sa gihapon sa aton mga kauturan ang ginauhaw. Damo sa gihapon ang ginauhaw sang pulong ni Kristo. Damo sa gihapon ang ginauhaw sang kabuhi ni Kristo. Ginauhaw nga makabati sang iya nga pulong. Gani sa sining aton paglakat, pagluhod, ag pagpangamuyo sa idalom sang krus. Kabay kita makabaton sang grasya halin sa iya. Nga kita man pagkatapos sa sining aton pag-witness sang iya kamatayon kag pagkabanhaw, kita magpadayon sa aton misyon nga magbantala sang dako nga gugma ni Kristo, ang iya pagluwas sa aton tanan. I gratefully remember si Lola Imak ang naghatag sa akon sang gatas agod madula ang akon kauhaw, kag nagpauntat sang akon nga paghibi sang gamay ko. Subong kay dako naman ko, di na ko bata, kag kita man laban sa aton hindi naman bata. Siguro, iban sa aton, gainom gatas, hindi gatas ang bata, kundi gatas na nga pang tigulang. Kita man sa gihapon, nagaka-eksperyensya sining kauhaw. For sure, ginauhaw man kita sa gihapon once in a while. Pero ini nga aton nga kauhaw,
ag sa sining aton pagpanalambiton sa aton nga pagluhod kag pagpanawag sa tiilan ni Kristo. Di na kita pagpalapitan kag hatagan sang gatas agud maguntat ang aton nga paghibi. Sa sining tion, si Kristo na ang magapalapit sa aton. Siya magatanay sa aton, hindi sang baso sang gatas, kundi siya magatanay sa aton sang kupa, ang kupa sang pagkabanhaw. Kag kita tanan magaambit sa sining dugo sang kaluwasan, the fluid of His life, ang dugo nga iya ginpaagay para sa aton tanan. Kabay kita magpalapit kang mag-ambit sa sining baso. Kita mag-inom sa sining kupa sang kaluwasan. Kag kita man magmit lang sang aton pulong ay thirst. Damo sa aton ginauhaw. Pero hindi kita maghambal nga ginauhaw kita. Duyag naton tago-taguon. We want to appear that as if we can sustain our life, that we can control everything, biska ng aton kauhaw. Sa sining hapon, sa aton nga pagtulo kay Kristo sa krus, let us allow ourselves to surrender to God. Pronounce our own "I thirst" and allow God to be God for us. Allow Him to redeem us. Let us allow God to give us His cup of salvation. Si Kristo sa krus, sa iya pulong, ginauhaw ako. Gintudloan niya kita nga magbaton, mag-eksperyensya sang aton pagkatawo. Gintudloan niya kita paano batunon ang ining aton pagkatawo sa pihak sang aton kaluya, sa pihak sang aton pagkauhaw. Gani, ako unta nga kita ginauhaw. Ako unta sa Dios nga kita tawo, kita tawhanon lamang. Kag siya aton tugutan nga mangin Dios para sa aton. Tugutan ta siya nga magpalansang kag mapatay para sa aton. Kay tungod siya ang Dios nga nagadula sang aton kauhaw. He is our God, the God who makes all things new. Siya magabag-o sang tanan. Tugutan ta siya, kag aton siya updan sa iya pagbag-o sang aton kalibutan, sa pagbag-o sang aton kabuhi. Tugutan ta ang Dios nga mangin Dios para sa aton. Palihog magluhod ang tanan para sa pangamuyo. O Ginoong Hesukristo, ang imo pulong sang pagkauhaw, isa ka pagpangagda sa amon tanan, nga nagakabig sang amon kaugalingon, nga imo mga sumulunod sa pagkauhaw, hindi lamang sa tubig, kundi sa kabuhi man sang pagkabalaan, ang kabuhi nga nahiusa sa Dios. O Ginoo, ibugay sa amon ang grasya sang bag-o nga kusog kag kabakod, nga napasad sa amon madalom nga kaangtanan sa imo.
Agud tingob kami sa pagpanglakaton, padulong sa dalan sang pagkabalaan, bilang isa ka simbahan. Kay ikaw ang amon Ginoo, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Magpungko ang tanan. DYAF. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ikaanom nga pulong, natapos na. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. May tibod didto nga puno sang maaslom nga bino. Gintusmog nila ang espongha sa bino. Gintakod sa tukon nga isopo kag gintunghol sa baba ni Jesus. Sang madimdiman ni Jesus ang bino, nagsiling siya, natapos na. Palihog magpungko ang tanan. Ikaanom nga pulong, natapos na. Sa pagpadalom sang sininga pulong,
Aton ginaabi-abi ang chaplain sang Our Lady of Carmel Chapel, Riverside Hospital, kag Director sang Commission on Healthcare sang Diocese sang Bacolod, Reverendo Padre Norman Egay. Maayong hapon sa inyong tanan. Abi tamyawanin ninyong itupad sang maayong hapon. Hambala siya galaw-galaw, no, para hindi magpanaw, no? Basi mauna kung iban wala na mayo gagiyo, no? Basi mauna baka mukhang patay kay Jesus, ano palang oras, no? Mga pinalangga ang mga kauturan, ang ikaanom nga pulong ni Jesus anti siya mapatay, nagasiling natapos na. It is finished. Consummatum est. It is accomplished. The end. Period. Di kay natapos na, pwede na takapuli. Hindi pa, no? May isa pa kapulong nga igahambal si Jesus para sa aton tanan. Natapos na. Ini nga pulong ni Jesus nagapakita sang mabakod nga paglaom, nga pagtuo, kag pagka masinulundon niya sa iya amay. Natapos na. Nakahibalo kita nga ang kabuhi ni Kristo napasad sa pagpahayag sang amay para sa aton tanan, ang iya nga pagpatawad, ang iya nga pag-alagad, ang iya nga pagluwas, kag paghigugma, pagpakita sang imahin sang amay para sa aton tanan. Kung inyo makita sini nga Semana Santa, damo sa mga pelikula nga ginapagwa hindi lamang sa TV, kundi bisan sa social media, nahanungod sa pag-antos sang aton Ginoo. Kag sa nakita ko sa tion nga maghambal na gani si Jesus, natapos na, ginapakita, ilabi na gid sa pelikula, nga ang iya paghambal, maluya. Kung sa bagay, ikaw man bipasan sang krus, kag ilan sang sa krus, kung hindi ka magpalang luya. No? Pero may iba nga mga Bible scholars sa ila komentary, nagasiling nga ang tion nga ginhambal ni Jesus ang tinaga nga natapos na, it was an expression of achievement. It was an expression of triumph. Di kumamangkot kita, no? Kung magsiling kita nga ekspresyon sang kadalagan, kung sa aton papulong nagasiling kita, yes, success, mission accomplished. Ti kung victory, kung kadalagan, maluya, hindi. Kung kadalagan ang aton ginahambal, kung kadalagan ang ginahambal ni Jesus, hindi ini niya ginahambal sang maluya, kundi ginhambal niya ini sang mabaskog. Buot silingon, ining pulong ni Jesus natapos na, isa ka pulong sang pagpahayag sang iya matuod-tuod nga pagkamasinulundon sa plano sang amay. Nakahibalo kita nga tanan kita may ara kaugalingon nga kadalagan sa kabuhi. Kung pamangkuton kita, may ara gid kita sang istorya nga kadalagan nga aton naagihan. Iban gani, no? Lain pang pananawan sang kadalagan. For them, success is about money. Success is about material things. Success is about power. Amo na kung kaisa tungod sang sala nga pagtan-aw sang kadalagan, madamo sa mga tawo nga himuon ang tanan agud ila makaptan ang ila kadalagan.
Bisan pa nga madamo sila sang masakitan o kung madamo sila sang mahimuan sang hindi maayo nga mga butang. Because for them, success is all about material things, power, and money. Pero kung may istorya kita sang kadalagan, sigurado gid nga may mga istorya man kita sang pagkapukan. May mga istorya man kita sang kapirdihan. Tanan kita may kaugalingon nga krus nga ginapasan. Bisan ining pandemya sang COVID-19, ginpaatubang sa aton ang isa ka realidad. Sarang kita malutos. Ginpakita sa aton sining COVID-19 nga bisan ano pang estado sa imo kabuhi, bisan manggaran ka pa, bisan may kwarta ka, bisan may gahom ka, bisan physically or socially fit ka pa, you will but bow down. Pero kaangay sa Ginoo ginpakita sa aton nga ang pag-antos tungod sang pandemya nagdala sa aton sang kadalagan. Ambot kung pila sa aton ang nagpanghayhay kag nagbakho nga nagasiling, hay, san-o pa ni matapos. Pero para sa akon, ang kadalagan maagom ta, mga pinalangga ang mga kauturan, ilabi na sining pandemya, kung hugot kita sa aton pagtuo, kag kung hugot kita nga nagapati sa kaayo sang aton isig katawo. Bisan matapos ining pandemya, dumdumon ta, damo pagid sang pandemya kita nga ginaatubang. Ang pandemya sang kadalok, ang pandemya sang pagkamaiya-iyawon, ang pandemya sang sala. Initanan isa man sa mga pandemya nga dapat naton lutuson kag tapnaon. Again, speaking about success, I was reminded by the words of Saint Mother Teresa of Calcutta. She said, God called us not to be successful, but to be faithful. Buot silingon, hindi lang ni question of how we succeed, but it is a question of how we remain faithful. Lipay ka kay tapos ng pandemya, makabalik na ta sa daan ta nga kinaandan. Lipay ta kay amat-amata na nga nalutos ang pandemya. Ang pamangkot, san o taya malutos ang batasan sang pagkainustisya? San o taya malutos ang batasan sang aton pagpamintaha sa iban? San o naton malutos ang pagkamaiya-iyawon? Initanan amo ang pagpanghangkat para sa aton. Bisan pila pa kapandemya ang mag-agi, kung hindi naton masulbar ang pandemya sang sala, we will end up a failure. Buot silingon, mga pinalangga, mga kauturan, ang ihemplo ni Jesus nagapakita sa aton nga ang iya paglansang kag pagpakamatay sa krus, it was not just a story of success, but it was a story of faithfulness. Jesus was successful because He was faithful. So if you want to success, be faithful. Be faithful to God and be faithful to one another. Lastly, nahambalan ta naman ng success, kabalo ka kung ano ang greatest success sang Dios, tanawa ang imo tupad, tulo ka imo tupad. Kagko karon, kung magpuli ka mo, tulok man ka mo sa espiyo, no? Tulukon nyo man ang inyo kaugalingon, kag inyo makita sa inyo nawong that you are
God's greatest achievements. Buot silingon, hindi kita magsiling that we are a failure, that we are a loser. Hindi kita maghambal nga wala kita pulos, kay makasasala kita. Dapat naton dumdumon nga sa piyak sinatanan, ang pagigugma sang Dios yara sa aton. Ang pagigugma sang Dios puno niya nga ginabubo ka ginahatag para sa aton tanan. Buot silingon, ang pulong ni Jesus nga natapos na, wala natapos. Ina nagapadayon sa aton. Paagi sa paghimo naton sang aton kaugalingon bilang instrumento, agud nga ang gugma sang Dios sarang man maeksperiensyahan sang iban. Ilabi na gid ang aton nga mga kauturan nga nalisdan, ang aton mga kauturan nga nagaantos. Matuod gid nga ining pagigugma sang Dios nga ginatan-ay sa aton, isa man dapat kamangin rason sa aton agud nga maghigugma man. Mga utod, natapos na. Kabay pang ang pulong ni Jesus nga natapos na, magdalaman sa aton sang pagpaubos sa pagsabat sa aton Dios nga Amay. Kag ini man magpadayon nga magdala sa aton nga maghigugma kita. Kag sa tion nga nagakawad-an kita sang paglaom, kuhaa ang kusog sa krus ni Jesus. Kag hindi pagkalimti nga wala sang sirkumstansya sa kabuhi naton nga wala nagaagi sa mapinalanggaon kag maluluyon nga kamot sang aton Dios. Kag aton dumdumon ini pirmi ang gugma sang Dios. Kag kun aton ini madumduman, makasiling kita subong gid natapos na. Bisan ano pa nga ihaboy sa aton nga trahedya, natapos na. Kay ang Dios kaupod ta. Amen. Palihog magluhod para sa pangamuyo. O Ginoong Hesukristo, imo nga ginhatagan sang katumanan, ang kaluwasan nga saad sang Dios sa iya katawhan. Apang padayon ang misyon nga inding maayong balita sang kaluwasan, mapalabnag sa bugos nga kalibutan, kag imo ini ginbilin sa imo simbahan. Himua kami nga mangin aktibo sa pagbuylog sa simbahan, ilabi na sa pagpatikang sang mga buluhaton nga nagapasanyog sang kabuhi kag nagaluwas sang kalag. Hatagi kami sang nagakaigo nga kusog sa pagpabilin nga tampad, sa pagtuman sang kabubuton sang Amay, wala sa payan sa mga kabudlayan kag mga pagsulay nga gintan-ay sang kalibutan sa karon nga panahon. Kay ikaw ang amon Ginoo sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. DYAF Palihog magbuhod. ang puso sa panahon. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bongo.
magtindog ang tanan. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Sang mga alas 12 ang takna, nagdulom ang bugos nga duta, kag nagpadayon ini, tubtob sa alas 3 sang hapon. Ang kortina sang templo, nagisi sa tunga, halin sa ibabaw paidalom. Dayon, si Jesus nagsinggit sang mabaskog nga tingog, Amay, sa imo mga kamot, ginatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Ang kapitan nakakita sang nahanabo, kag nagdayaw siya sa Dios nga nagasiling. Matuod gid nga ini nga tawo matarong. Magpungko ang tanan. Ikapito nga pulong, Amay, sa imo mga kamot, ginatugyan ko ang akon na espiritu. Karon sa paghatag sa aton sang pamalandong sa siring katapusan nga pulong, aton ginaabi-abi si Reverendo Padre Chris Gonzales, Director sang Social Action Commission sang Diocese sang Bacolod. Mga utod ko mayang hapon sa inyong tanan. Siguro mahambal ko condolence sa aton tanan. Bago lang ginhambal. Amo ning katapusan nga pulong sang Ginoo kag nabugtuan siya sang ginhawa. Sa aton nga mga kauturan nga ara nagasunod sa aton istasyon sang radyo DYAF kag nagasunod sa aton sa Facebook page sang diocese. Mayong hapon man sa inyo. Kabay nga meaningful man no ang inyo pagsaulog sang aton Semana Santa, labi na gid subong ang aton Biyernes Santo. Ang katapusan nga pulong sang aton Ginoo nga naghambal siya, sa imo mga kamot, Amay, natugyan kong akon espiritu. Sa 7, may mga sari-sari dira nga gina-address ang aton Ginoo sa kada niya hambal. Like kagina, sang naghambal siya, nauhaw ako. Sino ang gina-address niya? Actually, kita nga mga tao. Gusto niya ipabatsyag nga nauhaw siya. Basi pisikal, ginahambala niya ang mga gwardya na guro sa dalom o ko ng mga tao nga nagapamati, nauhaw ko. Declaration sang iyang estado. Nga amo ko ni subong nauhaw ko. Or nauhaw ko sang inyo presensya. So sila, no, ang ginaistorya niya. Ang isaman kaklaro gid nga gina-address niya sa isaman niya kahambal nga babayi, aring imo anak. Kag siyempre ang anak, aring imo nga Iloy. Ina-address niya si Mama Mary, iya Iloy, nga palangga niya gid. Kag ang hinigugma niya man nga gintutunan nga si Juan. Subong klaro man kayo kung sinong gina-address niya sa sining ginhambal niya, ang Amay. Kag ini naghalin ini sa Luke 23, no? Verse 46. Pero ang ginhalinan gid sini iya, no? Halin ini siya sa Salmo, Psalm 31, verse 35, verse 3 to 5. Anong ginhambal diri? For you are my rock and my fortress, and for your name's sake, you lead me and guide me. You take me out of the net that they have hidden
for me. For you are my refuge. Into your hand I commend my spirit. You have redeemed me, O Lord, faithful God. Baluman kita nga mga Hudiyo, ang salmo, amo na yung pinaka-pangamuyo nila. No? Diyos ko, nga gipatumbayaan mo ako. It is a psalm prayer. Kag subong, gapangamuyo na si Jesus, ang katapusan niya nga ginhawa. Amay, sa imong makamot, ginatugyan ko ang akon espiritu. Mabalaan rin naton nga si Jesus, isa ka faithful Jew, isa ka Hudiyo, pala pangamuyo nga Hudiyo. Kag kung kabalo kita sang sini nga pangamuyo, ang ini nga salmo is a prayer of trust and entrusting. Gasalig ko si imo Ginoo, kadamo sang gakontra sa akon, may mga siod sila nga ginpreparar sa akon, pero kabalo ko nga hindi mo ko pagpabayaan. Into your hands I commend my spirit. Trust and I entrust myself to you. Ginasalig ko ang akon kaugalingon sa imo. But silingon, ginahalad ko ang akon kaugalingon sa imo. Kag kumadumduman naton, nga aara na si Jesus, nga, why di siya, crucifix, anyway, ato ginhimos pa. Pero, nga, ginlansang si Jesus sa cross, ginhalad siya, para na sa aton, di ba la, as a payment, bilang bayad sa utang. Kag ang masubo sini, hindi siya ang nakautang, pero kita ang utang, kita ang dapat bayad, pero siya nagbayad para sa aton. Kagi na ka muna, nakautang ka, tapos lain ang nagbayad, do hindi ka ka-explicar kung paano mo sa pasalamatan, do nahuya ka man. Uy, ako na yung utang niya. But we know that we don't have the capacity to pay. Wala kita sa kapasidad nga magbayad, siya lang. Pero siya ginbayad para sa aton nga utang. Kag diri na to dayon madumduman, it has come full circle. Puli na, no? Puli na. Kung madumduman naton sang ginakugos si Jesus ni Mama Mary, gingkwa sa ni Simeon. Dikto sang ginahalad siya sa templo, di ba? Sang gamay pagid siya, ginahalad siya sa templo. Ano ang pangamuyo ni Simeon? Dira ba na sa Lucas 2, versikulo 29 hasta 32. Anong ginhambal ni Simeon? Lord, now you let your servant go in peace. Your word has been fulfilled. Si Simeon gahambal, okay na, kuhaan ako Ginoo. Nakita ko na ang kaluwasan sa Israel, kuhaan ako. Si Jesus, subong nga mo man ang ginahambal niya sa amay, pwede na ako makapuli. Into your hands, I commend my spirit. At to ya, sang gamay to siya. Subong ari, siya na yan mismo ang ginahalad sa amay. Kag diin ini tanan, nagsugod ang paghalad nga ni. Kung madumduman nyo, sang natawo si Jesus, may nagbisita sa iya nga mga mangin-alamon. No? Hindi ko maghambal nga 3 kings. First, nahambal kita, wala ginhambal nga king sila. Wala man na nahambal nga 3 sila. No. Way ko kabalo ko din naghalin ina nga nag 3 kings. But anyway, naghambal na nga 3 sila because of the 3 gifts. Okay, may 3 sila ka gifts. Kag siguro kung ikaw si Mama Mary, matsyag ko malipay ka man sa mga gifts nga nabaton. Balo makita pigado sila ni Mama Mary, di ba? Unang ginhatag is gold, bulawan. Siguro pagkakita ni Mama Mary, makambal sa okay, may pang diaper na. Paraway pa to may bintong diaper gali. Hukon may pang bakal na ko sang kinanglan ni Jesus. Gold. Pero ang simbolo sang gold, kabalo kita, it is for service because he is a king, hari siya. Gani, tagaan siya gold, pero ang iya nga pagkahari, gipakita kahapon, no? Nga ako yang inyo master, pero maduko ko ya, I will stoop down
and wash your feet. Amo na yung klase hari si Jesus. Pero amo nang meaning sang gold, ang gold kingship, no? Yang nga pagkahari. Tapos tagaan mo sa frankincense o kung insenso. Ginasunog kahapon, kapilaman si bishop mag-insenso diri sa altar, pati ang mga lana diri sa altar of repose, no? Insenso. Ginagamit sang pari para sa worship. Well, nami man. Pero ang katapusan o kung ikatatlo nga regalo, ano niyang myrrh? Ano ning mira? Nga ginhatagan ni sila. Malipay ko si Mama Mary pagkabato isang gold wow, pwede ni makwarta guro yan, mabaligya ni pigado man tamo, no? Frankincense, dati pwede taman ni magamit siguro sa balay, nami man ang asoya hamot. Pero mira, anhon taniya, nga mahatag kaya mira sa hamon. Kabalo ka mo bala kung ano ang mira? Siguro hindi ta sina familiar. In fact, ako wala ko sinaya kakita, kay wala na diya sa aton. Kabalo ka mo ya kung anong ginagamit naton diya sa Pilipinas? Substitute sa mira sa ila. Ginatawag na naton diya formalin. Kay amo na ang ginagamit pangbalsamar. Bata tagaan formalin o kung bata mamangkot ko si Mama Mary. Why? Nga atagaan mo kumiyaya dire, nga regaluhan mo kami para ni sa patay yan ano man kay mo man. But silingon dira palang gali sa pagkatawo ni Jesus, ginalantaw na ngay halad niyang iya kabuhi. Suwari subong kita, ginahalad ni Jesus ang iyang kabuhi para sa aton bilang propeta. Gold, king. Frankincense, priest. Myrrh, because he is a prophet. Pero mapati kamo nga ang inang threefold function ni Jesus. Ara man sa aton, sang ginbunyagan kita. Kita tanan naging hari, pari, kag propeta. Amo na nga nagapakaon ta sa mga kabataan, service. Di ba? We like that. No? Nagasimba kita, subong ini priestly function ni naton. Ga-worship kita. Galuhod kita kay Jesus. Ga-rosary kita. Nagasimba kita. Because we are priests. Pero ano yung function sang isa ka propeta? Ang magbantala. Tuloy, mula nakasimple ang ginhatag nga definition sa amon sa una sa theology sang pagka-propeta. Messenger of God. Kung ano ang sitwasyon tani, dira ka mahambal. Ugaling, madamo man ng mga sitwasyon nga kung maghambal ka, tigok ka, patay ka. Just like what happened to Jesus. Just like what happened sa aton man patron San Sebastian. Amo na nga mira ang ginhatag sa iya. Ti subong no ginapabalik man sa aton. Ano yang sarang naton mahalad? No, si Jesus ginhalad ang iyang kaugalingon. Kita ya anong sarang naton mahalad. Makabalo bala kamo nga siguro laban kung wala choir, ginahambal ini sang pari. Pero kung may choir hindi nyo ni mabatian. Ining pagsugod gid nga ginauyatan sang pari ang ostyas o kung ang chalice nga may bino, no? Kaginahalad sa Dios. Anong pangamuyo dira? Dayawon ka o Ginoo, Dios ang tanan nga mga tinuga, kay amon ginbaton ining tinapay gikan sa imo kaalwan. Amon ginahalad sa imo ining patubas sang duta kag kinabudlayan sang tawo. Agod nga mahimo nga tinapay sang kabuhi nga dayon para sa amon. Same thing dira sa bino. Ginalain niya lang galing ining patubas nga sang ubas na ya. No? Pero ang importante is very striking, ginahambal diri sang pare, amon ginahalad sa imo ining patubas sang duta, butsilingon iya sang Dios. No, hindi na ya amon Ginoo halin na ya sa duta ikaw lang na iya ang makahatag. Pero ginahambal mo gidi kinabudlayan sang tawo.
kinabudlayan sang tao, but silingon may contribution ko da Ginoo. Ti, kamo, ano ang kabudlayan nga mahatag nyo? Ha? Amo na nga kung maghalad kita, amo ni galing daw nagpabilin kita sa amo na nga paminsaron, maghalad ko, mahalad ko noodles. Pamangkot, kinabudlayan mo na. Okay? Pwede ka bala kahalad, utan, sang piyak balay. Hindi. Kalang-alang mo man kinawatan, yakro niya mo man nangyalad mo. Ang imo, kinabudlayan no? So may amo na, may naghahalad tangkong, may naghahalad mais. No? Pero ikaw yabi, kay way ka garden, way ka... ano kinabudlayan mo nga pwede mo mahalad sa Diyos? Gahalad ka sweldo mo. Di ba? Amo nang bunga sa imo kinabudlayan, kahulog ka sa kolekta. Amo na nga pwede ka gid gahalad gali uga. Amo na ibing imo. Amo na gani nga wala ko yan naghambal nga babakal gi ka kinahanglan sa mall. No, hindi kinahanglan ang kinabudlayan mo. No? Pero ano pag gid ang iban nga mga kinabudlayan nga pwede mo mahalad? Sa sini gani nga Easter Vigil nahalad nga binhi. Di ba? Binhi. Pero ako gani madumduman ko, kaagi ako ako ang ginhalad. Ginhalad ko ni Mama kay Santo Niño, kay gamasakit ko. Pwede man gali mahalad, no? Ang imo balatian, mahalad. Lord, gina-offer ko sa imo ang akon ko galingon. Mayari madiayhan nga naghalad sang yanubyo. Date ka mo sa simbahan. Pwede gid. Lord, aring palangga ako, pakilala ko sa imo. Di ba? Tatahom sinaguro nga gesture. Hindi lang kamo diya, siyempre, mag-date nga daw, date na lang gid kamo diya. Pero mo na, ginahalad mo ang palangga mo. Sang nagligad lang, may ginhimo kami nga activity, recollection. Kag ang recollection nga ato, voters education. Pagsugod gid ginpamangkot kong mga tawo, kasalapo na kamo recollection nga ginaistoryahan eleksyon. Hindi niya Father pwede nga recollection, eleksyon ang istoryahan ta. Okay. Sige ko tangan tabi, mabuto kita. No? Tapos ang aton butohon, pwede ta manayhan nga ang aton baluta. Ihalad ta sa Diyos. Ang imo baluta, ihalad sa Diyos. You know, naglain ang pananawan. Inhalad sa Diyos kung sino akon gusto nga maging leader namon. But silingon ang ginahalad mo ganing uga, ginahalad mo ganing mais, ginahalad mo gani kung nano, ang balatian mo, halad mo gani, binhi, ihalad mo, para maging madinalagon, mamunga sang mayo. Pwede man ayhan naton ihalad ang sulod sang tagipusoon ta kung sino ang aton butohon. Unless ang butohon mo, hindi iya sang Diyos. Unless ang butohon mo, nahuya ka nga ihalad sa Diyos. Si Jesus, subong ginhalad niya yung iya kaugalingon para sa aton. Sa sining nga eleksyon, pwede manayhan nga kung ano nga sa tagipusoon naton, Lord, I am proud to offer this to you. Huwag ko gahambal ko sinong butuhon mo, kundi sinong ginahutik sa Diyos sa imo tagipusoon. Pero galing ba si mahuya ka bala sa Ginoo, unless naghinudas ka, naging baligya mo sa... Pero kung halin sa tagipusoon mo, ang ginboto mo, kay kapati ka nga mo ng sugo sa Diyos sa imo, Lord, i-offer ko ni sa imo. Amo na nga ni nga amon nga pangayo sa sining palaboton nga eleksyon, pakabalaano naton. Pakabalaano naton. Dala si Jesus sa presinto. Upda siya.
Lord, I am proud kung sino maning butuhon ko. Because I believe siya ni ang nagapangabuhi sang imo nga sugo. Honesty, integrity, love for country. Diba? Ugaling kay gipapati kita nga, ay, ang eleksyon niya, way nalabot yaya sa imo pagtuo. Amo na ang naging problema naton. Kay ginabilin ta si Jesus. Si Jesus naghalad sa iya ko galingon. Galing kayong nabala naton nga halad, hasta lang sa uga, hasta lang sa saging, hasta lang sa noodles. Habi halad tabi ngaton pungsod kay Jesus. Lord, naging matay ka para sa amon. Kami ang rason nga ara ka nagakabit. Maski ari na lang akon balik sa imo, Lord. Ang pungsod namon, nga palangga namon. We offer this to you. Kabay nga sa sining palaabuton nga eleksyon, ang ini nga eleksyon, Christ-centered. Lord Jesus, nagsakripisyo ka sang dako. Kinhalad ka sa Ginoo. Sa akon gamay man nga mahimo. Salamat sa boto na ginhatag mo sa akon, the capacity to vote. Ari man, Lord, ang akon halad sa imong akon kandidato. Halin sa akon tagipusoon. Ginasurrender ko sa imo. Palihog magluhod para sa pangamuyo. O Ginoong Hesukristo, ang imo pagtugyan sang imo espiritu sa Amay, isa ka pangagda sa amon tanan. Paagi sa bunyag, ginpaambit mo kami sang imo mga katungdanan, bilang himpit nga alagad sang Dios nga nagpanguna, paagi sa pag-alagad kad sa paghalad sang kaugalingon, sa paghatag sang nagakaigo nga pagdayaw sa imo, kag nagakaigo nga pag-alagad sa amon isig katawo. Ibugay sa amon o Ginoo ang grasya sang kabakot kag pagtuo, nga amon matugyan ang amon kaugalingon, sa kabubuton sang Amay, agud kami tanan, bilang isa ka simbahan, mabuyok sa dalan sang pagkabalaan, agud mapasad namon ang imo ginharian, diri sa duta, kay ikaw ang amon Ginoo, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amoy yadto ang aton pagpamalandong sang pito kakatapusan nga mga pulong sang aton Ginoo, ante siya napatay sa krus. Nagapasalamat kita sa aton mga sponsors kag donors. Subong man sa aton kuha. DY. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oh
Maayong hapon mga kauturan ko kay Ginoong Heso Kristo. Karon nga adlaw, Biyernes Santo, ang adlaw sang kasakit kag kamatayon ni Kristo. Ini nga adlaw halin pa sang una, isa ka adlaw sang kasubo kag pagpuasa. Ang bug-os nga simbahan nagasaulog sang iya nga kaluwasan nga dala ni Kristo nga nagtugyan sang iya bug-os nga kaugalingon sa kabubuton sang Amay paagi sa pag-antos para sa aton. Ang aton pagsaulog subong may 3 kabahin, liturhiya sang pulong, pagsimba sa Santa Cruz, kag ang pagkalawat. Sa dili madugay, ang aton selebrante kag ang mga ministro magapalapit sa altar nga wala gid simbisan ano nga puni. Samtang kita nagkaluhod, magahapa siya sa salud sa pagpahayag sang bug-os niya nga paghatag sang iya kaugalingon sa iya mataas nga pari, si Kristo, dira sa altar sang krus. Gani, sing mahipos kag mapinangamuyoon, aton sugudan ining balaan nga selebrasyon. Palihog magtindog ang tanan. Radyo Bacolod. Palihog magluhod ang tanan. Palihog magtindog ang tanan.
O Ginoo si Kristo, nga imo anak, nagtukod sang misteryo Pascual, pagi sa pag-ula sang iya dugo para sa amon kaluwasan. Gani, bangod sang imo kaluoy, apini kagpasanto sa kami, nga imo kubos nga mga alagad, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ang tanan. Ang pag-antos mabudlay nga batuno. Sa gihapon ininagapabilin nga isa ka katingalangan. Apang sa pag-antos, na angkon sang alagad sang Dios, ang kadalag-an sa sala kag sa kalainan. Ang pag-antos bahin sa kabuhi, kag ginakikanan man sang kabuhi, nga ginapakita sa aton ni Jesus, ang alagad sang Dios. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang Ginoo nagasiling, ang akon alagad magamadinalagon sa iya hilikoton, mangingamhanan siya kag pagadunggan gid. Madamo ang mga tawo ang nakibot sa makita nila siya. Nasamaran gid siya nga daw indi na makilala. Pero karon madamo nga mga pungsod ang magakatingala sa iya. Kagang mga hari hindi makahambal sa dako nga kahangawa. Makakita sila kag makahangop sa mga butang nga wala gid nila mahibaloi sang una. Gani hatagan ko siya sing duog nga dungganon. Isa ka duog upod sa bantog kagamhanan nga mga tawo. Ginhatag niya ang iya kabuhi sing kinabubuton, kag nagpakigbahin sa inagihan sa mga kriminal. Nagtalo siya sa mga makasasala, kag nagantos sang silot nga bagay sa ila. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Sa imo kinatugyan ko ang akong espiritu. Sa imo So mga kabinan, no, inyo nabatian ang ato sining pag-cover no, sa 7 palabras no, 7 last word, no, mga kabinan, no, direkta sa may San Sebastian Cathedral, mga kabinan, no, mga aton nga pinaka-highlights nga sa celebration, seremonya sini nga hapon, di sa pag-obserbar naton sa obserban nato, no, pag-obserbar naton sa Biyernes Santo, mga kabinan. So naton sa pila pa mga religious activities, inyo da makasimbahanan, may mga prosesyon, no, pinapagid ka mga proseso nga hilikoton, no, sining Biyernes Santo until na sa until sa mabot nga Domingo di Paskwa, mga kabinan, no. Kag sinaton ti dugito no kwanto report ti Bombo Grace na sa Bombo Grace na sa San Sebastian Cathedral, ibalot ta pinaka-latest itong sitwasyon subong, no, kag suman pinaka-final report kay Bombo Ilanis Silmer dos Patrol ang sitwasyon man sa palibot sa naton before kita mag-sign off karon, mga kabinan, ha. After mag-sign off kita, magabalik ka makita sa ato sili normal aktibidades sa maabot nga Domingo sang kagaon. So sa pagkilinya karon ko ato ang final report ni Bombo Gracelyn from the San Sebastian Cathedral. Bombo Gracelyn, Kiming. Mga Denise, bago lagi natapos ang 7 palabras diri sa San Sebastian Cathedral, kag subong nagapatigayon sa Friday of the Passion of the Lord, no, ang magiging oras sa patay ang ating Ginoong Jesucristo. Mga Denise, ang ato sining 7 palabras, ang
successful no, natigayon kag madamo na gid sang katawhan sulod of course aram sa gihapon ang pag-maintain sang health protocol sa atong mga kauturan. So kung Dennis, ang tempo diri mayayaman kag aton lang i-recall no ang mga speakers usiling sa palabras Dennis atong mga kaparian nga 5 ka bilog kag may duha ka mga manugpari kung sikod Dennis nga naghatag sang tagsa ka mga sections kung naghatag sang pamalandong sa mga ito ka mga katapusan ng mga pulong no sa atong Ginoong Jesucristo. Sa aton lang i-acknowledge liwat ang mga speakers no sa nauna nga pulong amo ang may patawara sila kay wala siya nakibalo sa hilag ni amo si Reverend Marvin Labasan mo Dennis no kag ikaduha na pulong para sa subong adlaw pag-upod ako sa akon kung mag-upod ka sa akon sa paraiso ni Indulong no ni Reverend Father Dominic de Ramas JCD kag ikatatlo nga pulong amo ang gindulong kung ginhatagan sa refleksyon ni Reverend Father Noli Blanca Flor no ang babayi yari ang imo anak yari ang imo iloy. So mo Dennis ikaapat amo si Father Kondari Reverend Father Ronaldo F. Quijano ang iya sininga ginhatag nga refleksyon para sa ikapat na pulong. Diyos ko nga aging patumayaan mo ako. Kalima nga pulong mo Dennis, inauhaw ako, gindulong naman sa isa ka dipon ni Reverend Wilmar Dolor. No? Reverend Wilmar Dolor kag ang ikaanom na pulong gindulong ni Reverend Father Norman Igay ang pulong nga natapos na. No? Natapos na. Kag ang ikapito nga pulong, ang ulihin nga pulong mo Dennis sa atong sininga Ginoong Jesucristo, amay sa imo mga kamot, gatugyan ko ang akon espiritu. Kang indulong ni Reverend Father Chris Gonzalez. So wala ni tanan nga mga pulong sang Diyos, no, ang 7 last words, ang naghatagid sa inspirasyon sa atong mga kauturan. Kag sa mga nagakatabo subong no, ang to sininga pamandungan sa aton man sininga kaugalingon sininga Semana Santa kaway Budanis nga sadton tani no sa adalot nga pangabuhi. Hindi lamang itong nga Semana Santa subong. Sige, so subong da may ginapatayon nga daw pag misa no. So may nagadugok gyapon na damo gyapon tawo sulod dira kapasulod sa simbahan Bumbog Gracelyn. Yes, so Dennis kagaina sang nagasugod ng 7 palabras wala pa na puno ang mga pulungkuan no diri sa sulod sa simbahan magsubong occupied ng itanan ng mga seats kag ang iba mo Dennis ara na lang sa kilid no sa simbahan kag ang iban ari diri sa Gwa Ginayon sa main entrance. Sige, Bumbog Gracelyn, from your end. Yes, Dennis, live diri sa San Sebastian Cathedral ang si Bumbog Gracelyn on the report para sa mga radyo ng Pilipinas consistent over all the world sa Bacolod but sa radyo. Bumbog. Damog salamat, Bumbog Gracelyn Lobaton sa Muto Kabinana ang final report ni Bumbog Gracelyn sa San Sebastian Cathedral. Sining paghiwat sang 7 palabras mga kabinaso gawin pagyapon niya gusto makadto sa Sebastian pwede kamo da makakadto no. Dili ko anto ma-report ti Bumbol ani silminado sa patrol si balonta sitwasyon sa aton palibot sulod sa Bacolod dalan naton kamusta si Mateo no para sa final report man niya sa ato sining patrol sining adlaw o sining matinion sa aton pag sa ulog sa Biyernes Santo. Kami sa liwat, ginapanomdom namon na mga listeners na mga viewers namon nga after sin mag-sign off kita, magabalik kita sa Domingo sing aga. Sign on, normal broadcast natin Domingo sing kagawon, Domingo de Pascua. No? Pero pwede ka magyapon ka monitor sa atos na FB Live kay YouTube channel. In kaso bala may mga dalagko nga mga event, no? Posible may mga balita, no? Sa gyapon niya makita nyo managapon o batayan mga gyapon. Pagi sa ato sining YouTube no kag FB kag FB kwan naton sa FB naton diri sa Bombo Radio Bacolod no. So continuous na kamo gyapon sa monitor no para mag-update na ko gyapon sa aton sining senaryo sa padayon nato nga pag-obserbar sa Semana Santa no. Sige to until sa maabot yang Abril 17 no makwanta na ya mamanandong man kita no balik kita sa normal broadcast sa Domingo de
Paskuan na makabinan, no? Hoping nga wala sa may mga untoward incidents sa magaluluntad, no? Samtang nagpadayon ko sa pag-usaba sa atong sinibalaan ng semana until sa adlaw sang Paskwa, no? Easter Sunday, Easter Sunday spektaron tayo damo gini guro makadto sa mga beaches ta, no? Sa mga mountain resorts, damo gini malagaw, no? Damo gini unwind ka mag-celebrar, no? Sa aton siniyang pagtapos, no? Pagsaulog sa aton siniyang balaan nga semana sa Ramadan mga otoridad, kapulisan naton, Armed Forces, Bureau of Fire, Coast Guard, no? Naka-alerto man, no? Samtang kita sa celebration sa Holy Week. So may mga buhin-buhin no? Sa kadamuon sa mga nagabiyahe natin mga otoras, especially sa mga buses naton, mga nag-land travel naton, ng mga nag-sea travel naton, no? Pagwa pasulod diri sa probinsya sa Negros Occidental. So kamusta yung ato sining palibot sa sulod sa Bacolod sining matinion? Ang mga dalaro naton na medyo daw tawhay na gid, may mga private cars pagaro nga pagkanto, nag-travel sa aton dalaro, may mga pila pa mga pasahero nga salakyan kay tibi pila pita mo turang kadto sa mga kasimbahanan mo, no? Mga sakyan si mga sa utod naton, iba ti malapit-apit na sila di ang barangay, sa parokya, dada naman kadto sining mga tinion na mga kabinan, no? Kay as usual natin aton pagmonitor sa aton sining kapulisan, sabi sa pagbantay sa aton sining peace and order mga kaibigan. So kwanta man ang final report sa patrol sa kay Bombo Liani Silmerado ang sitwasyon sa palibot sa Bolcag, of course ang pinaka-latest mga monitoring karon sa aton sining kapulisan. Bombo Liani sa patrol, Kimin. Bombo Dennis. Go ahead. Maayong hapon, Dennis, live kita diri subong sa public plaza sa Bacolod City. So sa pagpanglibot tagina Bombo Dennis, no, alerto subong ang katapo sang kapulisan, kasubong man sa iban nga mga law enforcement agencies kaga sang public safety, no, kung sa diin sa kada mga terminal diri sa may syudad sa Bacolod, may ara naka-posting nga mga kapulisan kasubong man sa Bureau of Fire Protection. Yes, Bombo Dennis. Wala ko check sa imong video, na beke daw ay kasulod mo ng video. I-check na ibe na para at least daw makitaan ko sa ating makaturan diri ang sitwasyon gida sa plaza kag sa palibot sa ato si Daton area da mismo tubangan sa San Sebastian Cathedral na kasi naton ti damo pagid na nga mga utod naton nga nagapakadto sa kasimbahanan. Go ahead, Bombola ni. Go ahead. Bombola ni, go ahead. Bombo Dennis. Go ahead. Yes, Bombo Dennis diri no, makita naton nga diri sa may syudad sang Bacolod, malaka-laka lang ang mga salakyan unlike sa mga regular days. No, siguro nagasimba man ang iban sini sa ila, Bombo Dennis, no? So pero diri sa may public plaza Kalabanan nga makita naton diri madamo sang tawo subong nga adlaw, madamo ang tawo, Bombo Dennis, pero ang salakyan sa dalanon diri sa may syudad sa Bacolod medyo malaka-laka. Lasudawin kaluyan kita subong sang tiyempo, Bombo Dennis, kiti medyo mainit gid diri no sa may syudad sa Bacolod, makanay-kanay lang man ang hangin pero subong nagatagi gid ang init sini nga adlaw. So diri makita naton sa may mga sidewalk, no, may diri sa may atubag isang katedral nagabaligya sini ari di ang mga baligya sini bala, Bombo Dennis, no, kung December ari man na di sila taga diri damo man sa mga vendors around sa plaza, mga street food sini taga mga magpamilya diri subong nagagathering man, Bombo Dennis, so kundo ginahahambal naton nga family bonding sini nga adlaw. So karon checkeron man naton, Bombo Dennis, ang sa parte dito sa mga Punta Taytay, no, kung kamusta dito ang mga beaches sini kaga pamakotan naton nito ang kapulisan man kay diri sa may police station 1 nya sige ang ronda kag ang patrol kasubong man sa iban pa nga mga station sini sang Bacolod City Police Office, Bombo Dennis. So far so good, no? General peaceful ang kabuusan sa ato sining syudad sa pagmonitor mo sa mga kapulisan naton, Bombo Liani. Yes, subong nga, Bombo Dennis, ang hapon
no ko nang adlaw generally peaceful no amo lang na bombo din sa iban nga mga parte diri sa Negros Occidental may ara ginman nga mga daragko nga balita pero diri sa may syudad sa Bacolod diya daw naga sa ulog o kon malinong subong ang pagsaulog sinisang Semana Santa bombo din. So do masubo-subo tiyo nga balita sinubaan kay daw may isa pa tayo ka kaso sang pagpamatay. So sa initial info sini Bombo Dennis ang motibo daw pagkapangimon sini so ibaloon ta paginabo mo Dennis kung sino ini ang suspect kag ang biktima dito kay do ka subo man niya no nga Semana Santa tapos din pugutan iniya ulo ang isa ka biktima Bombo Dennis. Biyernes Santo pa Bombo Lani. Correct gid Bombo Dennis no so kasubo kag makaluluoy nga biktima. So diri Bombo Dennis all in all no diri ang observation sang patrol malinong kaga matawhay ang syudad sang Bacolod kaga halungan ng gid Bombo Dennis ining mga kabataan kay kung makita naton diri kalabanan sa may public plaza kadamo gid sang mga 5 years old and above sini nga mga kabataan nagadinalagan-lagan ilabi na gid magtabok sa may dalan man so pero Bombo Dennis may yara man nga mga naga-checkar nga bitaw no ka mga traffic enforcers sa dalanon sa syudad sang Bacolod. Sige. Bombo Dennis, observation nagikan sa patrol, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat kay Bombo Lianizil Minardo sa mga obserbasyon masang ato siling patrol sa paglibot na karon siling matino sa palibot sa syudad sa Bacolod. So far, so good no sa ato celebration sang Good Friday. Ako po lisantas nato ara magyapon na nagka-alerto mga kabayan. So sa gapon sa mga utod nato nagapamati kay nagamonitor, pwede ka magyapon makamonitor pa tayo sa ato sining FB Live sa ato sining YouTube channel sa piyak ka mag-go off air kita, no? Sining hapon, balik kita sa normal ato nga broadcast sa maabot yang Domingo sang aga Easter Sunday. No? Kasi kung may mga idlag ko yung mga balita, sige hapon inyo nagyapon makitaan, inyo gapon mabulaan sa ato sining FB kag YouTube channel na dire sa Bombo Radio Bacolod mga kaibigan. So nato na pag-wrap up sa ato sining pag-obserbar sa Biyernes Santo pati kami sa ato sining pagpamati na sa 7 palabras mga kaibigan. So ninyo alagad Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine